Bomboradio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto diri sa DYFM Bomboradio Iloilo, ang flagship station sa the undisputed number 1 radio network in the country, ang Bomboradio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Oktubre 4, tuig 2022. Sa mga kabombota, yari karon ang aton sining Christmas countdown. 82 días na lang kagapasko na. Live gamlang taong bombohanay sa utos sa Facebook page sa Bomboradio Iloilo Subongman, sa Bomboradio Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sang Bomboradio Iloilo. Sarang man nga mabatian live gamit ang imong cellphone sa pag-download naman sang Bombo mobile app. Mangin updated karon sa madalkuan kag mga nagapaunang mga balita sa paglagon sa www.bomboradio.com, ang official website sang Bomboradio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon, ini ang imo alaga nimo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Estancia Massacre Update, top story of the day. Ano na ang lihok karon sa Special Investigation Task Group sa sining paggalutang patay sa 3 kamag-abyan dira sa may barangay Villa Panian, Estancia, Iloilo. Bantayan man ang unang bahin sang separado nga pagpangusisa sang Bomboradio, makaligad karon sa aton sining mga kabombo sang 20 días. Ini karon kag iban pa nga mga impormasyon nga natipon sang Bombo Radio Investigative Report Section. Bantayan diri sa aton sining pagpangalagad. Sa pihak kamay na banwa, mga proyekto sa Department of Public Works and Highways ang turnover sa syudad sa Iloilo, functional bala? Katulad ng lamang abisang sining overpass nga makitaan dira iya sa may Senator Ninoy or Senator Benigno Ninoy Aquino Jr. Avenue. Sa aton sining mga kabombo kag subong man ining mga pumping stations sa palibot sang syudad sang Iloilo. Dugang pa nga mga balita sa aton sining pagpangalaga driman sa palatuntunan na bombohanay sa udto. Pagpasaka sang pletihan kag 2 ka pisos nga dugang sa masunod nga kilometro, ginasunod lang sang transport sector ang mando sang LTFRB. Kay kung lang taon nimo sa aton sining mga kabumbo, masakit-sakit ang agi karon sang plete sa modernized jeepney. Istoryanta na sa aton sining pre nga pagpangalagad sa gihapon diri lamang sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa aton sining mga kabombo, ang iban pang mga talupang doon karon iya nga mga balita, istoryahan man naton ang sitwasyon karon sang iban pa nga mga flyover project diri iya sa syudad sang Iloilo. Kay may ara kita sa bahin karon iya sang ungka, sa bahin sang Aganan, may ara man sa Buhang, no, sa distrito iya sang Haro. Sa aton sining mga kabumbo kag ang corresponding sini nga balor sang tagsa karon iya ka proyekto, no, sa aton sini karon nga mga kabombo. 680 million pesos ang ungka flyover, 560 million pesos ang Aganan flyover. Ini ungka kag flyover iyan isang International Builders Corporation, no, sila ni ang winning bidder, winning or favored. Sabay naman sang Hibawaan flyover, 180 million pesos. Ang Buhang, 180 million pesos man. Ang nag-construct naman sini iya, ining F. Goria Constructions. Sa aton sining mga kabumbo, istoryahan tani karon kung ano nang status sining nasambit karon iya nga mga proyekto. Kay ang una sinadri iya nga nabalahuba, nga kon sa diin nagtugas ang perwisyo natukiban nga dipiktuso kag subong ang resulta sini problema sa mga motorista. Ti perwisyo, dipiktuso, problemado, ungka flyover, balor 680 million pesos. Ti ang 180 milyones pesos ya
nga mga flyover. Kumusta ihan? Sa aton sini karon nga mga kabombo ining tatlo pagid kanabilin nga mga ongoing construction sang aton sini nga flyover. Ngati as promise sa aton sini nga mga kabombo sang aton sini nga mga opisyales kag subong man sang Department of Public Works and Highways nga amo ini ang solusyon sa pagpugok sa dalagan sa trapiko diri iya sa syudad sa Iloilo padulong sa mga malapit kag kaiping nga kabanwahanan. Easy access sa aton sini nga mga kabombo kag bugalon kita kung tani sini kay man kita lang diri iya ang nakangkon sang kay gayunan outside of Metro Manila gagintukuran sang amo sini iya ka Garbuso amo sini iya ka Mambal naton amo sini iya ka Bunggaitan nga klase sang proyekto sa aton sini nga mga kabombo samahin karon sang build the program sang nakaligad sini nga administrasyon. Sa aton sini karon niya nga mga kabombo. Istoryahan tani diri man sa aton sini nga palatuntunan sa DYFM Bombo Radio Iloilo kay lain-lain ang lain-lain ang disenyo. Lain-lain ang disenyo sang magkatuway sini nga mga flyover. Pero lantaw nato ang ila sini nga pundasyon Anong kinalain sang daw Y-shape or kombinasyon sang T kag Y-shape nga pundasyon sang sa tadlong lamang round shape nga pundasyon sang ungka flyover kag sang buhang flyover sa aton sini nga mga kabumbo tikon ng taon mo ganito mas mahal pang iguan sang himawaan flyover ungka buhang flyover anyway istoryanta na sa palay niya nga pagpalayag sa nga bombohanay sa udto sa gihapon diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang detalye sini bantayan panumbalikan ta pagkatapos sa mga nagapauna kag mga mainit naman nga mga balita kaupod sa Bombo News Center. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Pilipinas sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition, Oktubre 4, 2022 sa Christmas Countdown. 82 days to go bago naman ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita. Good news para sa mga healthcare workers dahil tiniyak na ang budget department na mababayaran na rin ang kanilang special risk allowance. Samantala naman, iba't ibang grupo ng mga healthcare workers nagprotesta sa harap ng tanggapan ng Department of Health para muling kalampagin ang kanilang naantalang mga benepisyo.
Ang mga government teachers naman nakatakdang tumanggap ng 1,000 pesos bilang bahagi ng World Teachers Day Incentive Benefit. Samantala, ang Pangulong Marcos pinangunahan kanina ang panunumpa ng ilang miyembro ng gabinete na binigyan muli ng reappointment matapos mabigong makalusot sa makapangyarihan Commission on Appointments. Norwegian pedophile naman at Sino Pyramid scammer nadakip ng Bureau of Immigration. Sa international news naman, bansang Japan maring kinundi na ang panibago na namang pagpapakaula kanina ng ballistic missiles ng North Korea. At sa ating sports balita, US Women's Soccer nilabas ang findings sa aligasyon na abuse and sexual misconduct ng kanilang coaches. At sa ating namang entertainment news, kinatawan ng Pilipinas sa Mrs. Tourism Universe sa Thailand na tubong Pangasinan Aba ay kinurunahan bilang Mrs. Tourism Ambassadress. Ang Hollywood star naman na si Paris Hilton, itinaas pa ang reward money para sa kanyang nawawalang alagang aso. Nagpatulong pa sa manghuhula. Bago sa detalye, kami pong inyong mga tagapagbalita. Ako si Bobo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo ka Star Nation, good news para sa ating mga healthcare workers dahil sa aprobado na po ng Department of Budget and Management yung pagpapalabas ng Special Allotment Release Order o SARO na nagkakalagayan ng 1.04 billion pesos para naman sa Department of Health sa kanilang Special Risk Allowance and eligible public at maging yung mga private health workers na kabahagi naman o direkta sa pag-aalaga sa mga pasyente ng COVID-19. Sinabi naman ng DBM na ang 1.04 billion pesos ay para naman sa 55,211 na mga healthcare workers sa bansa na hindi pa nababayaran ang kanilang special risk allowance. Makakakuha ang mga ito ng tig 5,000 pesos kada buwan na kanilang pagsiservisyo sa panahon ng State of National Emergency. Ayon dito kay Budget Secretary Amina Pangandaman, may tuturing na kwalipikadong health workers at medical, allied medical at iba pang mga personnel na nakatalaga naman sa mga ospital at healthcare facilities at direkta nag-aalaga sa mga pasyenteng tinamaan ng COVID-19, maging yung persons under investigation at persons under monitoring. Ang pagpapalabas ng pondo ng Department of Budget para naman sa COVID-19 ay alinsunod na rin sa Republic Act No. 11494 o naging kilala noon bilang Bayanihan to Recover as One Act. Sa ngayon, sinabi pa ng departamento na umaabot na sa 11.8 billion pesos ang kabuang halagang naipalabas na para naman sa allotment ng Special Risk Allowance. Samantala dyan sa Malacanang, ang Pangulong Marcos muling pinanumpa ang ilang miyembro ng kanyang gabinete at mga opisyal matapos ma-bypass nga doon sa Senado ng Kamara ng tinaguriang makapangyarihang Commission Appointments. May mga detalye pa niyan si Bombo Dennis Samito. Mismong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang siyang nanguna sa panunumpa ng kanyang mga miyembro ng gabinete na hindi naaprubahan ng makapangyarihang Commission on Appointments. Bagamat hindi naman tuluyang ibinasura yung kanilang ad interim appointment, ay hindi na inabot ng panahon para sila ay maisalang hanggang sa maaprubahan ang kanilang ad interim appointment. At ginawa ito nitong umaga lamang sa Palasyo Malacanang at kabilang nga dyan sa mga reappointed officials ay sina Secretary Manuel Bunoan ng Department of Public Works and Highways, Renato Solidum Jr. ng Department of Science and Technology, Erwin Tulpo ng Department of Social Welfare and Development, Alfredo Pascual ng Department of Trade and Industry at Jaime Bautista ng Department of Transportation. Una na ngang nangako ang Pangulo na pagkakasyahin sa loob ng 6 na taon yung mga kinakailangan sa kanyang panunungkulan sa tulong ng kanyang mga napili na mga mapagkakatiwalaan para sa kanyang gabinete. Kaya naniniwala umano siya na magagawa ang mga hakbang na kinakailangan sa tulong ng naturang mga personalidad at paulit-ulit niyang pipiliin ang mga ito dahil naniniwala siya sa kapasidad, kakayahan ng bawat isa sa kanila. Narito ang minsang naging bahagi ng pahayag ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. We will continue to build. I will complete on schedule the projects that have been started. I'm not interested in taking credit. I want to build on success that's already happening. We will be presenting the public with a comprehensive infrastructure plan.
bahagi yan ng mensahe ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. At kaugnay nga nito, ang Pangulo ay may tagubilin doon sa kanyang mga reappointed officials na gampanan lamang yung kanilang mga trabaho at aagapay at tutulong naman siya para doon sa mga pangangailangan ng iba't ibang departamento ng pamahalaan. At present na rin sa mga nanumpa yung bagong Executive Secretary na si Lucas Bersamin, dati itong punong maestrado ng kataas-taasang hukuman. Kaya't marami yung present dito, kaya lang may mga personalidad tayong hinahanap, Bombo Elmar, pero hindi natin nakita dahil nga sa ilang konsiderasyon na hindi pa binabanggit o isinasa publiko ngayon ng Palasyo Malacanang. Bombo Elmar? Bombo Dennis, balikan ko lamang yung nababanggit mo si Press Secretary Trixie Angeles. Anong paliwanag dyan? Wala ba siyang mismong statement din kung bakit hindi siya nabigyan ng reappointment ng Pangulong Bongbong Marcos sa Bombo Dennis? Well, si Secretary Trixie Angeles ay kahit sa amin dito sa Malacanang Press Corps hindi nagpakita, hindi sumasagot doon sa mga katanungan, may kinalaman sa iba't ibang issue, pati na yung tungkol sa appointment. Pero hinihintay pa rin natin, nibigyan natin ng pagkakataon na sa kabuuan ng maghapon, baka sakali may ilabas na official statement hinggil doon sa kanyang appointment at kung anong plano niya. Kasi may mga lumabas dati tungkol sa pagbibitiw down nitong si Secretary Angeles, bagay na kanya namang itinatanggi dahil nga wala naman siyang ganong hakbang nung araw na tinanong namin siya tungkol sa naturang issue. Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan ng Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, nais daw ng Department of Health na makipugnayan pa rin sa Department of Migrant Workers at Department of Labor and Employment o DOLE kaugnay sa deployment cap o limit lamang sa pagpapaintulot na makapagtrabaho sa ibang bansa ang mga healthcare workers. Sa ginanap naman na pagdinig sa Senado, iniyag ng Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na hindi na konsulta ang Department of Health sa pagpapatupad ng 7,000 deployment cap para sa mga healthcare workers kung saan ang Department of Labor and Employment ang nagtakda naman na naturang limitasyon. Inamin pa ni Undersecretary Vergere na hamon talaga sa kanilang kagawaran ang pangimang bansa ng mga healthcare workers, kaya naman nais nilang makipagtulungan sa ibang mga ahensya ng gobyerno para magkaroon pa ng rasyonal na direksyon sa deployment ng mga healthcare personnel ng Pilipinas. Makipagpulong din naman ang opisyal sa mga kinaukulang ahensya para talakayin pang nasabing suliranin. Nais nilang talakayin din yung mga insentibong maaring ibigay sa mga local health workers upang may kayat pa silang manatili na lamang dito sa ating bansa. Iba't ibang grupo ng mga healthcare workers nagprotesta sa harap ng tanggapan ng Department of Health para muling kalampagin ang kanilang naantalang mga benepisyo na may kaugnayan sa COVID-19. May detalye si Bombo Marlene Padiernos. Dyan, Bombo Jane, Bombo Elmar, sanib puwersa nga nagtipon-tipon itong mga kababayan natin, mga healthcare workers, iba't ibang grupo ng mga healthcare workers dito sa tanggapan ng Department of Health, dito sa kahabaan ng Rizal Avenue sa Manila. Kung makikita dito sa kalikuran, dito kanina nakapwesto yung mga nagprotestang mga grupo ng mga healthcare workers para manawagan nga dito sa DOH at sa pamahalaan na ibigay na yung kanilang mga naantalang benepisyo na may kaugnayan sa COVID-19 pandemic, katulad na lang ng one COVID-19 allowance, yung health emergency allowance at yung special risk allowance at marami pang iba. Bukod dito, Bombo Elmar, Bombo Jane, kabilang din sa mga naging panawagan ng mga medical workers ay yung itaas yung kanilang mga sahod at kayo din yung dagdag na puwersa sa mga nurses at mga health workers dito sa ating bansa. Dahil alam naman natin na nagkakaroon nga ng kakulangan ng mga nurses dito sa Pilipinas. Ayon kay National President ng grupong Alliance of Health Workers si Robert Mendoza, sa ngayon daw kasi nasa 40% pa lang ng kabuang bilang ng healthcare workers sa bansa ang nakakatanggap na kanilang mga benepisyo mula sa pamahalaan. Habang yung ilan naman ay isang beses pa lang nakakatanggap ng mga benefits. Pero may mga iba-iba rin, Bombo Elmar, Bombo Jane, na wala talaga natatanggap na benefits simula nang maipatupad itong mga sinasabing benepisyo para sa mga healthcare workers. Kanina, Bombo Elmar, Bombo Jane,
bukod dito sa mga nagprotestang mga healthcare workers sa labas ng mismong tanggapan ng DOH, may ilan din na nakapasok ng mga nagpoprotesta doon sa loob mismo ng compound ng DOH. So, ang sinasabi dyan, yan daw ay surprise attack. So, ang layunin nila sa pagpasok doon sa compound ng nasabing kagawaran ay ang makapag-usap nga dito sa mga opisyal ng Department of Health para mapag-usapan itong mga suliranin kanilang gustong ihain doon sa kagawaran para naman mapag-usapan yung nagiging solusyon yan. Kaugnay niyan, pakinggan natin yung bahagi ng pahayag nitong si National President ng Grupong Alliance of Health Workers na si Robert Mendoza. Alam po natin mga utang po yun. Maraming utang pang Department of Health doon sa usapin ng special risk allowance dahil sa accommodation and transportation. Kaya dapat, kung sinasabi niya na dapat magbigay na ng pondo, yung 42 billion for OCA dapat i-release na yon para makumpleto na yung OCA. And then, yung ating retroactive for HEA from July 21 up to December 21 na almost 35,000 billion. Dapat yun ang ibigay na. Kasi alam natin, wala pa pong nire-release sa budget ang DBM. Nakakalungkot pumunta kami sa loob para sana kausapin kami ni Joseph Berere. Subalit wala mang kahit isang official ang lumabas. So alam natin na talagang nakita natin kung ano talaga ngayon ang mukha ng Department of Health. Takot makiusap sa mga health workers, takot magbigay ng mga benepisyo. Karamihan po halos 40% pa lang ang nakakatanggap talaga ng mga benepisyo. Kasama yung regions, kasama yung mga local government units. Kaya nakakalungkot na sinasabi nila na i-release naman. Imagine kahit nga GOCC, Philippine Heart Center, January pa lang ang nabibigay sa kanila ng one COVID allowance. Kaya nagsisinungaling si Joseph Berere at marami pang mga health workers talaga na dapat talaga bigyan ng benepisyong ito. Yung bahagi ng pahayag nitong National President ng grupo ni AHW na si Robert Mendoza. So yan na rin yung yun ang kanya naging pahayag. Yan yung naging tugon niya. Sige. Doon na naging Babalikan na lang kita mamaya kung medyo okay na yung mas maganda yung signal. Bomba, may tatanong pa sana ako dyan. Bomba Marlin, ano yung reaction nila dahil sa naglabas na nga na mahigit 1 bilyong piso ang Department of Health kasama na ang Department of Budget and Management. Sa iba pang balita sa oras na ito, hawak na ngayon ng Bureau of Immigration ang naarestong Norwegian pedophile na akusado ng pangmumulistiya sa mga minoridad sa kanilang mga bansa. Naaresto rin ang isang Chinese national na sangkot sa pyramid investment scam. Ayon pa kay Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansenko, ang 50-year-old na si Karstine Vernvik alias Croca Karstine Gunnar na naaresto sa kanilang bahay sa may Samera Subdivision, Angeles City, Pampanga na mga operatiba ng Fugitive Search Unit. Samantala, ang Chinese fugitive naman ay kinilala lamang si Fu Shihao, 44 anyos na naaresto naman sa Malate, Manila. Isang arrest warrant ang inisyu ng Public Security Bureau ng Shanghai, China laban sa suspect dahil umano sa pagpapatakbo nito ng pyramid scam. Nabiktima raw ng mga ito ang marami nilang mga kababayan. Sinabi naman ni Tansenko na ipa-deport na ang mga suspect na sina Kernvik at Fu dahil sa pagiging undesirable at undocumented aliens na mga ito dahil ni-revoke na ang kanilang mga pasaporte ng kanilang mga gobyerno. Samantala naman sa ibang balita, nababahala ang ilang mga senador sa pagsasagawa ng seniority na pag-deploy ng mga doktor sa ilang lugar sa kabila ng malaking bilang ng mga hindi pa napupuntahan sa mga government hospital at healthcare facilities. Ito ang kanilang reaksyon ng ibunyag nitong si Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang officer in charge ng Department of Health, yung tungkol pa rin sa seniority practice sa pagdinig ng Senate Committee sa panukalang budget. Nababahala raw ang ilang mga mamabatas kaugnay sa 21,000 na hindi pa napupunan ng mga posisyon sa Department of Health at sa mga pampublikong pasilidad sa kalusugan. Sumang-ayon din naman ang opisyal ng Department of Health at inamin na talagang maraming hamon ang hinaharap ng Department of Health sa pagpuno sa mga bakanting posisyon. Ang isa sa mga pangunahing issue na matagal nang hinahamon sa kagawaran, yung akreditasyon
kreasyon ng mga espesyalidad na lipunan na naglilimita sa bilang ng mga partikular na kalyadong profesional sa kalusugan o mga doktor na maaaring magsanay sa isang partikular na lokalidad. Ang Specialty Society ay isang organisasyon ng mga lisensyadong manggagamot na may kinikilalang pambansang programa sa pagsasanay at isang espesyalidad na lupon na nagpapatunay sa mga individual na miyembro nito sa pagsasanay at kakayahan sa pagsasagawa ng kanilang disiplina na nakasaad naman sa Code for Professional Specialization. Ito naman ay kaugnay pa rin sa naging hakbang ng Department of Health. Mamaya kukuha tayo ng detalye dahil ang panukalang mandatory drug test hindi dapat limitado sa mga celebrities at artista ayon yan sa isang senador. Samantala muna, pinalawang bisa na rin ang hold departure order laban kay dating First Gentleman Mike Arroyo. Una rito ay ibinasura nga ng Sandigan Bayan yung kasong graft na sinampa laban sa kanya. Sa tatlong pinangyalisyon, nakasaad din na kinukonsidera ng Anti-Graft Court yung ruling ng Korte Suprema na ibinasura ang kaso naman ng dating unang Ginoo. Disyembre ng taong 2021 nang pagbigyan ng Supreme Court ang motion for reconsideration ni dating First Gentleman Arroyo para maabsuelto ito sa kaso. Tinukoy kasi ng korte na hindi sapat naman ang ebidensya para mapatunayang nagkaroon nga ng conspiracy dun sa tinaguriang chopper deal sa PNP. Ang dating First Gentleman ay naugnay sa questionabling pagbili ng Philippine National Police ng dalawang second-hand na helicopters noong taong 2019 na noong ipinalabas na bago o brand new. Natanggap naman daw ng Sandigan Bayan ang certified true copy ng Supreme Court resolution noong nakalipas namang buwan. Dumistansya muna si Commission on Higher Education Chairperson Prospero Popoy de Vera III sa panukalang ibalik muli ang Mandatory Reserve Officer Training Course sa senior high school. Ayon pa kay de Vera, ipapaubayan na lamang nila sa Kongreso kung ano ang maipapasang batas. Hiling pa ng kagawaran, mas maganda raw sana na magkasundo muna ang mga pangunahing nagsusulog na naturang mapanukala o may akda para magkaroon ng iisang posisyon. Nauna nang lumabas sa isang survey na 69% umano ang pabor na ibalik ang ROTC program. Maging si Pangulong Marcos Jr. ay nauna nang inilatag na ang ROTC program ay kabilang sa kanyang 19-point priority agenda. Samantala, good news naman sa ating mga teachers, abay, 1,000 pesos ang kanilang matatanggap naman bilang bagay ng World Teachers Day, yung insentibo. At na rin ay may update din tayo naman dito po naman sa budget ng Department of Agriculture at na rin dito sa panukalang batas ng Marcos Administration. Mga detalye ng balitang yan mula kay Bombo Annalise Soberano. Nang tumanggap ng tig 1,000 pesos ang mahigit 900,000 mga government teachers sa buong bansa. Ayon kay Quezon City Representative Marvin Rillo, ang 925 million pesos na pondo para sa World Teachers Day Incentive Benefit ay nakapaloob sa pambansang pondo ngayong taon. Siniguro ni Rillo sa mga guro na ang taunang pondo para sa nabanggit na benepisyo ay patuloy na isinusulong ng mababang kapulungan. Sinabi pa ng mambabatas ang Republic Act number 10743 na nagdedeklara sa ikalima ng Oktubre kada taon ay World Teachers Day ay pagkilala sa mga nasa teaching profession. Dagdag pa ng mambabatas, mismo ang UNESCO ang nagtakda sa October 5 ng bawat taon bilang World Teachers Day upang ipagdiriwang ang mahalagang papel ng mga guro sa paggabay sa mga kabataan sa pamamagitan ng edukasyon. Samantala, pinuri naman at sinaluduhan ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro ang mga guro na patuloy na nagsasakripisyo matupad lamang ang kanilang mandato. Pakinggan natin ang pahayag o mensahe ni Representative Franz Castro para sa mga guro. Saludo ko dun sa inyong ginawang paghihirap at ginawang sakripisyo para sa ating bayan, para sa ating mga kabataan. Ngayon ay hindi pa naman tayo hugtas sa pandemya. Ngayon nga, nag-face-to-face na kayo, alam ko, kaya parang doble, triple pa rin yung trabaho na ginagawa ninyo para lang dun sa inyong pagsusulong ng inyong mandato bilang mga kaguruan. Hindi lang pagtuturong ginagawa niyo, may mga non-teaching job din kayo na ginagawa na tingin natin ay labis o sobra ito doon sa inyong mga ginagawa. Sobra yung pagod ng ating mga kaguruan. Kaya nga sa kalagayan ng mga guro,
ilan sa ating mga panukala ay pataasin ang sweldo, salary grade 15 para sa ating Samantala, hiniling naman ni Agri Party List Representative Wilbert Lee sa pamunuan ng Kamara na dagdagan ng 521 million pesos ang kabuuang pondo ng Department of Agriculture para sa susunod na taon. Sa ulat na ipinadala ng mambabata sa House Committee on Appropriations, layon kasi nito na mapabilis ang pag-upgrade at maging digitalize ang data registration ng mga magsasaka at mangingisda sa buong bansa. Ayon kay Lee, ang nasabing halaga ay gagamitin para sa maayos at mahusay na pagpapatupad ng registry system for basic sectors in agriculture na proyekto ng Department of Agriculture. Nakapaloob sa naturang proyekto ang kumpletong profiling ng mga farmers at fisherfolk, maging ang mga geofencing ng 846,000 hektaryang sakahan at ang upgrading ng Information and Communications Technology Network ng DA. Diin pa ni Lee, bukod sa pag-update ay isa sa katuparan din ang full integration ng RSBSA data sa iba pang government programs gaya ng Philippine Identification System ng PSA at ang Agrarian Reform Beneficiaries Master Listing ng Department of Agrarian Reform. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, reaksyon pa rin ng ilang mga senador sa panukalang magkaroon ng mandatory drug test doon naman sa mga artista o mga celebrities. At may follow pa dyan si Momo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, sa mga sandali ito ay nagpapatuloy pa rin yung mga budget hearings dito sa Senado at ito nga, live tayo ngayon dito. At sa ngayon, ang isasalang o isinasalang ngayon sa pagdinig ng Senate Committee on Finance ay yung budget ng National Intelligence Coordinating Agency o NICA at ng National Security Council. So ito yung aabangan natin. Nagkaroon lamang ng suspension ng pagdinig dahil nga daw ay sensitibo yung pag-uusapan. Pero magbabalik pa rin naman mamaya yung naturang pagdinig at meron lamang silang mga sensitibo may kagnayan sa intelligence community. Samantala, sa ibang dako ng mga balita, ito at binigyan diin ni Senator Jingo Estrada na hindi dapat limitado lamang sa mga celebrities at mga artista ang pagpapadrug test bago magtrabaho. Sinabi ng senador na isa ring artista bago naging senador, hindi dapat maging discriminatory ang panukala at dapat saklaw nito ang lahat ng work engagements para matiyak ang drug-free workplace. Ayon sa senador, malinaw sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 na minamandato nito ang lahat ng opisyal at empleyado ng public offices na sumailalim sa random drug testing habang batay sa 2017 resolution ng Civil Service Commission. Iniutos nito ang random drug testing sa lahat ng national government at local government units para matiyak na matiling drug-free ang mga government employees. Live mula rito sa Senado, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, mag-imusta naman tayo sa mga publikong mga sasakyan o mga jeepneys na pumapasada sa Metro Manila kung sapat na nga ba. May detalye pa si Bombo Gerald Ulipa. Bombo Elmar, Bombo Jane, aminado ang grupo ng mga tsuper na mayroon pa rin kakulangan dito nga sa mga bumabiyahing jeepney dito sa bansa. Kasunod na rin ang pagbubukas ng klase ng buwan ng Agosto. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay Federation of Jeepney Operators and Drivers Association of the Philippines President Ricardo Boy Rebaño, maliban daw kasi sa mga estudyante, dumami na rin itong mga commuters na nagbalik sa kanilang mga trabaho. Ito ngayon ang tinutugunan ng kanilang grupo, lalo na sa pagbuhos ng mga pasahero tuwing rush hour. Pero sa kabila nito, wala pa rin naman daw natatanggap ang kanilang grupo na reklamo kaugnay ng kakulangan ng mga jeep sa iba't ibang dako ng bansa. Kaugnay niyan, narito ang ating panayam kay FEDJODA President Ricardo Boy Rebaño. Meron pa pong kakulangan, naman po yung katotohanan. Tandaan po natin, kung naaalala po natin, 2 years po yung nakalipas. Nagkaroon po tayo ng malupit na pandemya, yan po yung COVID-19. Kaya maraming maraming mga unit naming na stock
ngayon inaayos naman po nila yung mga rehistro po nila, yung mga dokumento para naman po makapagbayad sila at makatulong din po sa pag-serbisyo sa ating mga Yan nga ang ating panayam kay FEDUDA President Ricardo Boy Ribaño. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita, Bombo Sports News. Ang US Women's Soccer ay minilabas po ng findings kaugnay po naman sa sexual misconduct ng kanilang coaches at sa rankings na rin ng Tennis World. May mga detalye pa ng balitang yan si Bombo Aliza Eclarinal. Yes, Bombo Elmar, Bombo Jane, namayagpag ang mga players mula sa bansang Spain sa men's tennis matapos na masungkit ni Carlos Alcaraz ang world #1 spot sa Association of Tennis Professionals o ATP rankings, habang pumangalawa naman sa nasabing listahan ang legend na si Rafael Nadal. Si Alcaraz ay naging youngest world's #1 tennis player nang magwagi ito sa US Open game, habang si Nadal naman na 22-time Grand Slam winner ay nakaakyat sa ikalawang pwesto sa ATP rankings nang maungusan niya si Norwegian player Casper Ruud na natalo ni Yoshihito Nishioka ng Japan sa quarterfinals sa Korea Open. Una rito, ang magkababayan na si Alcaraz at Nadal ay ang player na muling nakakuha ng pinakamataas na rankings sa ATP, kasunod ni Pete Sampras at Andre Agassi noon pang taong 2000. Samantala, sa larangan naman ng football, iniimbestigahan ngayon ang aligasyon sa US women's soccer coaches matapos na mapag-alaman na may nangyaring systemic abuse and sexual conduct sa mga players. Siniyasat umano ni Acting Attorney General Sally Yates at inilabas ang nangyaring abuse and sexual misconduct na kung saan kabilang na dito ang sexually charged comments, unwanted sexual advances and touching, and coercive sexual intercourse. Narito ang kanyang pahayag. Not between a player and a coach. There is such a power differential in that relationship. It is by definition not consensual. At yan si Acting Attorney General Sally Yates. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Aliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Abay, ang kontrobersyal na si Paris Hilton doon sa Hollywood nagpahula pa kaugnay ng kanyang nawawalang alaga at may tinaas pa siyang reward money at iba pang local showbiz mula sa mga balita mula kay Bombo Chill Imprido. That's right mga kabombo ka-Star Nation, dinagdagan pa ng model actress na si Paris Hilton ang reward money para sa engganyo ng mga tao nakakita at may impormasyon kay Diamond Baby o sa alaga niyang chihuahua, kung saan nag-hire pa ang artist ng psychic o pet communicator at sabi umano nito ay ligtas si Diamond Baby kung saan man siya naroroon. Matatandaan na halos 3 weeks nang nawawala ang kanyang alaga, pero malaki pa rin ang tiwala niya na magkakasama pang muli sila nito. Samantala, sa
Nag-sentimental throwback naman si megastar Sharon Cuneta sa social media sa pamamagitan ng pagbabahagi ng ilang behind-the-scenes photos mula sa kanyang debut movie na Dear Heart, kung saan 41 years na nga ang nakaraan at tumatak talaga sa mga fans at solid supporters ng artist ang nasabing movie. Matatandaan na ang Dear Heart rin umano ang naging daan para makilala ni Sharon ang kanyang unang asawa na si Gabby Concepcion at ikinasal nga sila noong 1984, ngunit naanal ang kanilang kasal noong 1993 at ngayon nga ay masayang ikinasal ulit si megastar Sharon Cuneta kay Senator Francis Kiko Pangilinan. Ayan muna ang latest update mga kabombo ka Star Nation para sa entertainment news. Ito si Bombo Chill Imprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating trivia, alam niyo ba na doon sa Bangladesh, naging kaugalian na ng kanilang mamamayan na magdiwang ng Pasko sa kanilang simbahan? Yes, isinasagawa ng mga residente ang kanilang salo-salo sa Noche Buena sa kanilang simbahan ng sama-sama. Ito ang kanilang tinatawag na Pretty Budge, na ibig sabihin ay Love Feast. Kadalasan kasama sa pagkain ng mga pagkain tulad ng mga chicken at vegetable curries na inihain naman kasama ng kanin at gulay. Ang saya-saya dun sa Bangladesh. Sa ating Christmas countdown, 82 days to go bago ang Pasko. Mga kabombo ka Star Nation, yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News. At mula rito sa Bombo News Center, dito sa lungsod ng Makati, kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Buhanay sa udto sa DYFM, Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga informasyon. I-plastar naton dire ang just-in report. Inig information nga nakuha naton direktamente sa kay Mayor Treñas. No? Nga kung sa din gina-extend ang LTFRP, no? LPTRP rather, no? Sang suspension niya gina-extend for another 30 days. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo kay ang first suspension sang local public transport route plan maga-expire sa October 5 tomorrow. No, titingnan naton nga makalabot dire maka-establishar kita sa impormasyon with Mayor Jerry Treñas agud nga makakuha kita sa dugang pagid sining mga impormasyon tuhoy iya sa sining pag-extend sang suspension pagpalawig sang suspension sang local public transport route plan. Ano ayhan ang nakita diri ko kabangdanan nga gin-extend pa ni sa aton sining mga kabombo. Ining local public transport route plan diri iya sa maing karon sang syudad sang Iloilo. Kay kung madumduman pa sa aton sini iya nga mga kabombo, natapos na ni ang pagpadigayon man sang series of meetings na public consultation sa tanan sini iyang sektor concern sa bahin sa local public transport route plan. O galing kiti may mga adjustments kag kinahanglan pa sa approval from the Department of Transportation. Kaga as of this time daw ay pa sang dinaumdahom kung ano na ang update diri sa mga ginpang amend sa bahin karon sang local public transport route plan na ordinance sang syudad sang Iloilo. Isa sa nakita naton diri ang kabangdanan ang sining sitwasyon karon kun nga gina-extend ini sang alkalde for another 30 days. Sa linya naton sa Sinimatinon, si Mayor Jerry Treñas. Mayor Treñas, sir, good afternoon. Si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Anay sa Udto. Ay, may ngapon gid Bombo Cham, kag sa aton taglamati, may ngapon gid sa tanan. Yes, Mayor, we receive information nga gina-extend nimo ang suspension sang LPTRP or Local Public Transport Route Plan sang 30 days pa yan, another 30 days, Mayor? Gina-extend for another 30 days kay ara na sa DOTR pero way pakabalik with our amendments, no?
So we'll give it a little more time para nga pagbalik yasin idiretso ta dan balik naman sa City Council no para ma-amend ang aton ordinansa. Ang 30 days bala, Mayor, will suffice sa ginhatag or ginabanta naton iyang tiyempo para nga mahikot ining LPTRP ang mga amendments? Ang akon siguro fully sufficient na kay ato na to sa ila daw sang nagligad patong nga semana ti tanon ta base pa lang sufficient na. Kag hopefully, Mayor, why na sang may ma-encounter pa kita nga problema kay nakapatigayo naman kita sang serye sang public consultation sa nagkalilayan man sining sektor? We had more than sufficient series of consultations kag tanan nga mga sektor tapos may summit patong nga patigayon upod sa UP kag kay Councilor Cabaluna. So daw pananaw ko daw sufficient. So amo mangyapon ang estado sini Mayor with the extension sang suspension sang LPRP sa transportation naton. Amo man gyapon, we will continue with what we have been doing for the past almost 90 days. And once we get it from DOTR, I'm sure very soon mabalik na alin sa DOTR, then we can proceed with the amendments sa City Council. Idugang ko na lang, Mayor Trenia, sir, kay kagapon nag-umpisa na ang pagpang-confiscar sa mga traffic enforcer sa mga nag-violate bala, Mayor, sa traffic ordinances naton diri sa syudad sa Iloilo? Umpisa na ta Bumbagam, no? And ginpabalo ko man DILG nga maumpisa na ta. Anong reaction sa DILG, sir? Well, ma-convert na no, sa central office nila. May talks naman kamo with the LTO, Mayor? Why pa, but we are open to talk to them. Si Attorney Hidospan nagapahayag man ngati as soon as possible kuno iya man sini ginalauman nga ma-resolve ining rift sa tunga sang LGU kag Land Transportation Office in the issue sang confiscation sa driver's license. I think that's very well taken. The issue is not only happening to us, no? It's happening all over the Philippines. All right. Sige. Mayor Trenia, sir, thank you so much for your time. Salawat, good afternoon. Thank you, Gid. Mamutang kang may ngapon, sir. Deriwavit si Mayor Jerry Trenias sa pag-confirmar sa pag-extend sa suspension sa Local Public Transport Route Plan Ordinance. Sa aton sining mga kabombo bangod gati hatagan sang nagakigo sining tiyempo para iyang maprubahan sang DOTR ang mga amendments kag subong man iplastar sa ordinansa no ining mga amendments kag that is the time siguro nga ti mapaano dayon ma-implementar sandig man sa proseso ay ma-implementar na ining mga amendments kag hopefully maka-resolve na sang mga problema nga nasalapo sang mga commuter no diri man iya sa palibot sa syudad sa Iloilo lakip na diri ang mga kaiping naton nga mga kabanwahanan. Sa aton sini nga mga tagpalamati karon kay mas maayo gindi ako nagapanakayon kita sa mga pampubliko sini nga salakyan no less ang worries naton bala nga ti may ara sang pagpugok naman sa dalagan sa trapiko mas stranded aton sini nga mga pasahero sa tiyempo iyang inugga puli or during rush hour mga kasubong sini nga mga instances bala nga ti kun saniin kinahanglanon ang serbisyo sa mga public utility vehicles, public utility transport. Diri man iya sa palibot sang syudad sa Iloilo. Kag nagalao man si Mayor nga matapos na ining issues tunga sa local government unit kay hindi man lang kuno iya problema or concern sa syudad sa Iloilo or the local government of Iloilo City per se, kundi sa pangkabilugan siniya banwa ining reiteration sang memorandum circular sang Department of Interior Local Government now sa issues sa pagkonfiskar sang driver's license. Si Attorney Didoy Hidospan nagpahayag gani nga sinya kung tani sinya sa mas labing madaling nga panahon ma-resolve na ni kay willing man sila yang mangin harmonious
ang relationship sa Land Transportation Office sa bahin karon sa local government unit or particularmente sa city government. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 41 minutos na kaligad sa takna sininga las 12. Sa aton sininga pagpanumbalik ka banwa dugang pagid nga mga balita kaga impormasyon diri man sa palatuntunan na bombohanay sa udto. Check naton ang latest update dire, may kantanan pa sa gyapon sa sining fare increase sa mga modernized jeepney. Ang additional nga per kilometer 2 ka pisos mabrubog at para sa aton siniya nga mga sumalakay. Now, ang transport group may gina-clarify man diri ngati nagasunod man lang sila sa mando sa nga LTFRB. Lakip na diri karon banwa, istoryan man naton ining buhang flyover nga nagahingapos naman. Butsilingon sa nagahingapos do patapos naman ang ila sining nga construction. Sa aton sini nga mga kabombo kag nanotisyara naton sandig sa aton sini makitaan lain iya ang disenyo sini ang iya nga pundasyon daw kasubong iya banwa nga ginkombinar bala ang letra nga Y kag T nga amo ni ang ginatungtungan karon sang makabig naton lawas ang flyover sa aton sini nga mga kabombo kag may mga ginpang share man diri sa aton nga mga laragway sa kon na paano ginbutang ining mga kabilya kag kun ano ni kadlagko. Sus do malabot kon sang worker gani niyo ang kabilya nga gin pang lay down para iya nga mag-serving nga support sini formas sa aton sini nga mga kabombo. Samtang iya dito sa may Ungka flyover do kasubong pagani nga ginatago-tago nila kung paano ni nila gin-construct. Pero nakitaan ta nga formas nila plywood, kukulamber. 680 milyon kukulamber ang formas. Tiyang resulta sini litek ko. Para kita no litek nan. Wala abot sang litek, ti mabalod-balod pa. Wala abot sang balod-balod, ti may mga downspout kuno na sadto. Galing kiti pag asphalt overlay natabunan. Tiki pag asphalt overlay ni nila pagkadaso nga adlaw pining mo. Gin pagyanagyan to nila sa kay Mayor Jerry Triñas, gin pagyanagyan to nila sa kay sa pick-up sa kay Governor Arturo Toto Defensor, kag the big man sa Senado si former Senator Frank Drilon. Di para guro mahinago tong balod-balod pa lang Inano-ano man tuya kay dugin dali-dali pati mga downspout nagkalatalabunan to. Komediya nga ang resulta sa construction sa International Builders Corporation, komedi. Do cartons bla nga, do kinartons bla sang una, dumduman nyo na ang Roadrunner bla. Nga kung sa diin, ti ginalagas sang kayute si Roadrunner. Ti para nga makapalagyo si Roadrunner, why na sa lagyan, gin-drawing-drawingan niya sang taytay. Pag drawing-drawing niya ka taytay, naglagan to si Roadrunner, nakadlagan to saya. Sang maglagas si kayute, sos naghurog paas ang taytay. Ikabay pa nga hindi amo-amo niya, do matsyag ko sister station kuno ni sang sister station. Sister company kuno sang IBC ang Acne ay. Di ba Acne amo na siyang hindi ya pimples Amo. Amo ni siyang do company sang kinarton sa. Di balik-balikan nato ng mga isyo later on, bantayan nyo man sa aton sino mga kabombo. What's the latest sa istansya massacre? Ang latest to ti kagapon interview naton ang NBI. Ang impormasyon ginabaton sa National Bureau of Investigation nga hindi magpasugot ang legal counsel ni Mr. Gibron Paruhinog, the lone survivor, kag at the same time person of interest sa istansya massacre nga makaistorya ang National Bureau of Investigation. Try kita kung tani isang linya man ni Attorney Hector Chudosio, ang legal counsel ni Mr. Paruhinog. But ang mensahe nga nakalabot sa aton nga si Attorney Chudosio ang magpagkigistorya pa sa bahin karon sa National Bureau of Investigation.
So kung hindi pa katag statement ang legal counsel, ang NBI nakapagawa na sa statement ila, baliktas pulis eh. Anong latest diri iya sang Special Investigation Task Group? Anong latest nilang investigation? May dugang sila bala natipon nga mga impormasyon? Kag bantayan man karon. After 20 days, pizza 14 tabo mo sa aton sining mga kabumbo. Iplastar man nato ng first part sang kaugalingon man nga pagpanalawsaw, pagpangusisa sang investigative report section sang Bombo Radyo Iloilo tuhoy sa istansya massacre. Balikan nato ni matapos sa pila ka importante nga mga panumdum. Epekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculpture sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online o kung pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapataas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini,
Ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini kamaayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang. Nakaligad sa takna sini nga launa. Balik tani sa pagpangalagad sa nga bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa luwat, no? 50 minutos sa kaligad sa takna ng alas 12. Advance si Bombo Cham, isa ka oras ba? Wala paminsar ko, abi, Bombo Bridan. Ato ko sa farm ko sa, sa Southeast Asia. Perte, Southeast Asia, no? Farm saan kilala, tagani, isagod sa kuno goat. Kung sa kunin niya farm, sa New York. 51 minutos na nakaligad sa takna sininga alas 12. Diri sa pagpalayag sa nga bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby, no, kay Bombo Jomar Villa. Ibalo naton ining nasambitan karon nga pag-eksplikar man sang isa sa mga miyembro sang F. Guria Constructions workers nila dira. May kantanan sa kung anong plastada sang ila sini iyang disenyo sang ila sini nga pundasyon bala. Sa aton sini nga mga kabombo kay tikon ang disenyo sina diri naghalin man iya sa Department of Public Works and Highways the 4 lanes ang 680 million pesos worth nga ungka flyover. 4 lanes ni siya. Ang buwang flyover iya 180 million ang balor pero 2 lanes lang ni siya. Pero kung lang taon mo tama ka sulid gani niyo. Hindi kung lang taon mo lang sa aton sin makabumbo ang pundasyon sang ungka flyover ti dalagko man siniya nga mga do circular sini nga pundasyon pero lain man ang disenyo sa buhang flyover iya dogin kombinar sini nga letra nga Y kag T bla sa aton sini nga mga kabombo, no? Pero i-check naton ina with the Bombo Jomar Villa lakip na diri banwa ang patahagman sa bahin karon sa nga transport sector nga nagasunod lamang ini sila sa taripa nga ginpagwa sa Department or ining Land Transportation Franchising and Regulatory Board or the LTFRB sa sining fare increase. Kay ang succeeding kilometer ang additional nga sukot magluwas iya sa regular fare or sa amended na binga fare sa modernized jeep may 2 pesos pagid per kilometer per succeeding kilometer nga dugang additional 2 pesos. So mahal-mahal gawa iya ang balayran mo kung naga-commute ikaw kag nagasakay ikaw sa modernized jeepney sa aton sini nga mga kabombo. Tiyang balila sinya tingga sunod man lang kami sa LTFRB sa aton sini nga mga kabombo. Anyway, check naton ina direktamente karon sa mga follow-up reports ni Bombo Jomar Villa. Jom, sa report na please kamin. Na tigayon naton diri karon Bombo Champ nga mapakigangutan ang isa diri karon ka engineer no nga ti nagatrabaho sa sining buhang flyover under karon niya sa F. Guria Construction nga mo nagkaroon ang kontraktor sa sining nasambit na flyover. Akon sabihin ti idulungan ni sila ang ginarilisan isang budget kada sa may aganan diri sa may bahin sang ungka flyover kada dito ya sa may hibawaan flyover Bombo Champ. Ti ang ining buhang flyover ti matandaan sa aton nga mga kabombo ang ginaplastar ni babaw duhalan ni kalinya isa ang pakadto sa may akon diri ka maghalid karo sa may 2 lanes takas. Duha lang ka lane? Duha ka lane. Isa ka linya pakadto lagyan mo babi agi ka na pakadto di wala po sa may Leganes. Agi sa man kali pabalik. Unlike sa may bahin karo sa may flyover 4 lanes ada yan no duha pakadto duha man nya kaling ang pabalik diri karon Bombo Champ. So nakapatigaw kita rin magpagangot ang checkar na tondriti ang kung paano sila makapasigurado ngati ang ining proyekto karon ang mapag-on kag hindi karon ti magparehas no dira sa may natabo dira karon sa may ungka flyover nga may ara sang vertical
ano na tawag ang time dra karon ang pag-usmoda no sa sining porsyon asang sinadra karon nga flyover. Ti ang pagpatahag diri sa aton sang engineer nga una diri karon ang gina-checkar nila amo ang duta sa idalom Bobotsam no kung sabihin ti amo nilang ginatukuran karon sang haligi nga ti amo ning ma-support dira karon sa may ilasin ni karon nga flyover nga ti do amo ni karon maserbi gid nga main diri karon nga ano nila no ang pundasyon diri karon amo man ang isa diri sa pagsigurado nga hindi ya magusmod o kung may may lain da karon sa ilasin ni karon nga pagtukod sa sining sambit diri nga flyover. Sunod diri kay Engineer Ray de la Cruz amo ni siya ang project engineer to. Andar ni sa may Guria Construction ti ang isa diri sa ginapatigaw nila amo ang pagpahamtang sa sining ang term nila diri karon mga board piles. Ang board piles ni Bobotsam amo ni siya ang ginabuho diri karon sa may idalom sang duta duli man kuno ka mga board piles ang ginapang tibsok nila sa idalom kag ginaabusan sang semento kad sa diente amo ni ang masupport man bulig agud nga ti mapapag-on ang haligi. Tapos sining board piles gina-check nila ni karon ang sining integrity wala kun kapag-unon sini karon konti kargahan na karon sa mga mabugat nga bagay kung agyan na ako sa mga ladto ka truck so dapat hindi yan maminyar. So ang ginahimo nila may sila ginapatigayon karon nga ako na napatigayon na ano kasi tapos naman nga integrity test kung sa denti ara man ang DPWH nga nag-supervise kag nakapasar man sila. Sunod din ka engineer sa sining sambit karon niya nga test abi no kag may ara man sila nga ginapatigayon nga soil sample giniya Bobotsam ti ang mga engineer na niya patigayon gina-check nila dire kung balati ano ang kadalubon no engineer sang kadalumon. Joms excuse lang gina lupasin siya engineer sang nagakandak sang soil test Alagay Bobotsam engineer sang engineer sang F Guria engineer sang DPWH sino nagakandak sina ang engineer sang F Guria. Okay. Sabi engineer man sila. Ti ang ining soil ginatawag nila nga soil sample nakuha sila sang soil sample agud mabalaan kung ano kadalumon ang ilubong board piles Bobotsam para ti ma-secure ang patagunon niya sang haligi. Ti na-mention din ng engineer do mga 40 meters paning lubong sang ilasin nga board piles sa idalom. Kung sa diente pagtapos nila lubong sining board piles kung masimintuhan nabusan ang mayroon pagid sila sa may babaw ang kung sa aton liman storm kung sa aton ring mga kabombo maintindihan sa aton nga mga kabombo ang sa idalom ni blang ginahimo nila ni ngaron nga kabilya kundo parilya ni type lang itsuraya sa ginatawag naton rin nga pundasyon. Tapos ginabuusan pagid na nila simento nga makunik dito sa board pile sa may idalom ang ining pundasyon diri karon Bobotsam madamol-damol ni sa kay sunod diri kay engineer do mga 1.5 ni kada molonya tapos ang kasangkaron kwadrado 7.9 meters amo na nga medyo malapad-lapad parati ang sakop sini ang achiri sini nga kabugaton so sarangan niya. At tapos sa sining pag-construct nila karon sa sining ginatawag naton karon na parilya adra nila maangot ang ining piers o kung ginatawag naton nga haligi asang sining flyover kay tang haligi sini isa ra man bilog mo unlike dira sa may bahay niya karon sa kung flyover duha ka bilog pero nagapabilog ya ang haligi unlike dira sa may buhang adto nagapa letter Y ang iya sini karon nga itsura. Pero madamol iniya Bobotsam no gitakos-takos tato ya siguro do mga 5 ka tawo ang makasaklam sa sining haligi kung magpalibot dira ang ining pag-construct nila sa sining haligi kag may mga girders naman ada sa may babaw ang ginabay mo ano man nagadin sa road do cement railing sa skilled pero may design ng ilang sining cement railing kung painggit pero sa may ang ka-apply over nga do plane na karon nga gina plastar dra
Bombochamp. Kaya mo na ang pagpasigurado diri asang sining nasambit diri karon nga kontraktor kapag madiri karon sa pagpagiangot naton sa pilak na mga engineer dira sa may nasambit karon nga proyekto. Pamati ito mga Bombochamp ang pahayag diri ni engineer Ray de la Cruz sa may tribute diri sa Bombo Radio. Ang kada pundasyon di may 5 ni ka board pile. So may minimum kita nga requirement sina 4,600 kilonewton per each board pile. Okay. So gin-determine sina ang bearing capacity through pile dynamic analysis, may pile integrity test. Ang pile integrity test makuha ang homogeneity sang concrete. Para kung may mga ano na siya, may mga ampaw or may mga dirty concrete, may mga impurities nga nakasimpon. Pero gamitan namon din isang trimmy method kag ginpaawas tanan with additional nga mga concrete para ma-eliminate ang mga mga dirty concrete or mga impurities, mga silt layer. So nag-awas ini tanan. So with the consent man isang aton DPWH personnels, mga project engineers nila, nakita nila tanan, na witnessan nila. Pero gintestingan gid ini after sang curing time niya, isa-isa. So ang aton result ara na tanan sa DPWH, may mga files na sila dito. Kag na found out tanan nga may kwantanan nakapasar tanan. Wala gid sing mga diferensya or ano, mga nakita. So ara na may mga test result na sila nakapile na sa DPWH, may samon man ready for reference tanan ni nagagi sa check prior sa another activities kinanglan mauna gid na siya. So ginsundot tanan hasta sa babaw. Anong term yun na soil test kin man sa nga ginalantaw ang duta kung ano kapag on sa dalom ang disbutangan haligi. Oh, may borlags na sila nga daan. Sa una pa pre-design stage pa lang, may borlags na sila. So naka-determine sila sang 42 to 43 meters nga hard strata, so dira lang man. Ano na sa borlag magambal kita? Nagbarina sila, kuha ng mga soil sample. So mga soil engineers naman na mga socio-technical na mga issue. So sila nag-recommend nga mo ang aton depth. Depth of borlags, board piles. Oo, kay di dira bas gibasyahan nila kung ang duta makasarang sa kabugaton sang flyover. Yes sir, correct. Determine na. Yun ang pag-determine nila. Amo na nag-design sila sa amo na. So tanan gid ning tanan gid ning hariki, pila na hariki? Sa isa ka pier sini, 5. 5 same length na siya. Isa-isa ni siya nga ginbuhusan. Tapos amo na gin-testingan. 5 metros? 5 ka bilog, 5 siya ka set, pero 43 meters each sa cut-off elevation. Butangan simento. Ginbuhusan ni siya, may cage bar man siya, kabilya. Tapos ginbuhusan, ginpawas ang mga impurities, mga silt layer, mga konsaton pa, mga dirty concrete. Until makita na, kaya mo na siya. Sinaw na. Sinaw gid siya nga pure concrete gid ang tanan. Dili pila ka ligi na di, aray pier pila ka pier na di flyover. For ang tanan tanga pier may 5 gid na siya sir. 5 gid na siya. So 5 lang ni ang naga-support ni sa flyover. Sa dalom tapos may rock foundation ta. Nga 1.5 ang kadamulon. Ang iyang width sini kwadrado lang 7.9 meters, 7.90 meters. Ang ano na tawag pundasyon sa dalom? Pundasyon niya sini ang size ng foundation na ton. Ang thickness niya 1.50 meters, 1.50 meters. Kadamulon. Okay. Ang iyang kalabaon kwadrado na siya 7.90 meters. Amo nang rock foundation niya. Ang aton nga haligi di sa pier, consistent na siya may mga kabilyan na nangadaan to dala na sa buhos. Nga nakatakod na dala buhos. Ang tanan nga isa ang 5 ni ka foundation, 5 ka board pile tagin merge ang isa lang ka column. Di damo na ni kabilya 36 mm ni. 36 mm 128 ka vertical, may ara tanga slan nga 104. Mga kabilya daga kunik idi sa. May mga pictures kami, may ara man sa plano. Ara na tanan mga panamon mga presentation man rin namon. Ara na tanan da wala pa mabusan.
before ongoing kag after may mga may mga pictures na. Pila-pila ka tonelada ang madalas ang flyover na day kung matapos na. So i-declare na lang na sang aton proponent actually sa design man na. Joms? Si Engineer De La Cruz Bombosampi kung makita ta diri karon sa Lagway sang himo nila ining pundasyon karon tinamention to mga 36 mm patong kabilya ang gintang abotang to gindoble pato gani Bombosam katambihan pa sang kabilya natin nagapa-cross dira. Siguro ti mga gamay-gamay lang nag-cross butkon ko. 36 mm nga kabilya. Araw makita sa aton sining mga kabumbok no. Mga viewers naton sa Facebook Live kag sa YouTube channel, makita nila kung ano ning butsilingon, kung ano ning kidako ang 36 mm nga kabilya Bombo Jomar, no? Tapos ang thickness ang foundation 1.50 meters. No, ang iya sining nga kadamulon to pila to gani 7.9 Bombo Jomar. Ang kadamulon niya 1.5 meters tapos ang kalaparon niya Bombo is 7.9 meters kwadrado. 7.9 meters. Ang board pile 42 meters. Amo na kadalom. Ang ginlubong niya to kaya nakadepende man sa mga engineer nila to kung ano kadalomon ang ilubong kay kina-test nila ning duta kung mahumok to siyempre padalom-daloman mo na. Pero ang bore labs o kunining boring test ginakandak iniya sang Department of Public Works and Highways kay pre-construction niya Bombo Jomar mo. Silingon nga way pagkasugod ang construction i-bore labs na daw kung i-paidalom or i-conduct ang boring test para nga mahibaluan kung sa diin tubtob ang sarang iya nga mahimo nimo nga pundasyon kag tinagasanto man sa design kag lakip na diri ang paghibalo man sang estado or classification sang aduta nga butangan sang pundasyon. Nagligad nakalabay ko to. Bubot something nakita tato ang pagpatigayon nila ni sang sang ring board labs. Do gina nila ni Papa, do may ginabutan ni nung pinakamabugat nga bagay adra sa sining mga board piles at tapos ginatungtong dira or ginapatungtungan sa mabugat para mabalaan hugutan kung balati nag-osmod sa idalom o kung nag-remain dira sa yasin karon niya nga ang kabutangan dira. Para mabalaan kung lain man na guroya kay ang bore labs niya ang boring test amo nang ginabarinahan bala ang duta hasta sa kadalumon niya Bombo Jomar amo na yung bore test bore labs. Basta may gina-test na sila at kung ano lang term nga gina-test nila na kung ano kapag untong atibsok dito yung board file sa idalom Bobotsam. Alright. So amo na pero sa sitwasyon subong sa sining buhang flyover ang si Mabaw ya may flooring na pero dito ni tanan kay dira sa rampahan ya ako magali ka diri abi sa may Balabago going ka dira sa may buhang adra sa may umpisa mo gid no pag saka mo gid sa flyover wa pa dai maputangan niya sa flooring so himuan pa lang sa kontraktor dira pero ang sa ilid ya nga mga cementa railings to halos na aplastar naman dira Bobotsam kag ang ining mga ginatawag na nga mga downspouts. At siguro makita mo dira nga may mga tubo ni silang ipamutang dira siguro ang antad sa nga mga downspouts ni siguro Bobotsam malantaw ta si baba ko di layo do mga isa ka dupak ito nga ang antad ya nga nagaidas dira. Kaya mo nang makasupport dira kung may mga tubig des babaw amo nang madasig ka mag ilig porte namin so sa mga engineer nga safe man ya hindi man niya matabunan ning downspouts ako na may himuon sila dira kung ma-asphalt overlay sila des may babaw kaya na planuhan na ini Bobotsam sa ton nga mga kabombo. Alright. So mo na ang latest diri karon sa may bahin sang buhang
flyover. Ang pag-Rodrigo Bobotsam sang ikaw dito sir, kaya di karon da sa pagpasaka sang pamasahe na. Balikan ko lang, Corona Jones. Kay subong na sila nakampisa na, although ati kahapon palitan kay subong na sila nakasikyon sa taripa. Balikan ko na sa Madugay. Abantayan sa konseniga pagpanumbalik, ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, a consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Jomar Villa, engineer. Mga bay ko si mo, basi kung pwede mo ma-split screen na bala ang laragway sang ungka flyover, ang mga kwa naton bala gamit ang aton sining drone. No? Kag isa na kag ang sa Piakya ang iyasang buhang flyover. Now, nakibot kita gani kay ginlay down ni Engineer De La Cruz ang mga specifications sang buhang flyover sa aton sining mga kabumbong. Ang board pile sila is 42 meters deep. No? Sa aton sining mga tagpalamate, 7.9 meters ang kalaparon sang foundation, kag mayara sang kadamulon nga 1.5 meters. Ang kabilya nga ginpangbutang 36 sa mm. How come karon iya nga si Engineer De La Cruz makahambal tuhoy sa construction or sa update sa construction sa nga buhang flyover? Nga sa piyak sini iya nga bahin, kung mag-follow up ang Bombo News team, why iya sang sarang nga makahambal sa International Builders Corporation? Ginatudlo lang kita sa Department of Public Works and Highways. Why sa may maka-explikar iya from the International Builders Corporation, just like sa pag-explikar sang project engineer sang F. Guria Constructions sa aton sini nga mga kabumbo? Why man malay down gani diri bisan sa mga kasubong na lang sinabi nga ginlay down ni Engineer De La Cruz nga specifications sang buhang flyover? Di daw mapatihan man ang payag sang Bombo Radio nga ang Assistant Regional Director sa Department of Public Works and Highways Regional Office 6 nga si Engineer Jose Alfruto, amo man iyang at the same time ang spokesperson sang International Builders Corporation. What is so special with IBC or the International Builders Corporation? Kaya ang kumpanya, ang mga tao sa likod sang kumpanya sang IBC, favored contractor sang mga politiko, favored contractor sang Department of Public Works and Highways. That is why nga ang DPWH sa mo iyang makapahayag in behalf sa ila. Or ang International Builders Corporation, kontraktor sa gobyerno? Ano na ko kay Chindiao? Do libugulo ko ako? Kay ba si isa sa mga tangyanas, Joang, representative sang Uswag Ilonggo?
Amos na? Ano man? Abi patahgi nyo ako, abi? Kinungalibog ulo ko? Natapos lang ya ang ungka flyover, why kita yung maplastaran di kon pila ka metros na ang kadalumon sa pundasyon? Ano ang kadamulon sini? Anong kalaparon silang pundasyon? Kayang designated person para nga makatag sa informasyon is only Assistant Regional Director sa DPWH or Department of Public Works and Highways Regional Office 6, Engineer Jose Alfruto. Magluwas na, why na? Ka-interview man kita before sa kay Engineer Ormel Santos, but sining damlag lang, sinya si Engineer Alfruto na lang din ang authorized nga maghambal. Kaman? Hambal sa isa ko kay engineer nga kilala sa inya, 32 metros lang na ang ilang board piles. Orang kadalumon, rason niya nag-usmod na bumbutsam, kay tanig ipasubrahan na nila. Ano man, anong sistema, anong plastada man, ginkinot ang pag-ubra sa ungka flyover. Para ano? Ha? Liwata, way kukmate. Para ano? Para ano nga ikinuton ang pundo ngay gasto sa pagpatindog sa ungka flyover nga 680 million pesos? Tunog-tunog nga, para ano nga ginkinot? Ha? Way kukmate, Ha? Para, ha? At kung ano na pinsar mo, mamrako na. Sa patag iya sang pamulitika kag negosyo, kag pangontrata, hindi ginamalikawan nga ti simpre, medyo bulig-bulig man si Mr. Contractor sa mga politiko hindi ginayama. Hipokrito ka na ginimoya kung hindi magambal ka pangaway gina sila iya sang amusin ang sistema. No? Di na ta magpaungo-ungo, kag hindi na ta magpa istorya-istorya, kuris-kuris sa aton sini nga mga kabumbo. Pero lantawa bala manwa. Daw kasubong iya nga ginatago ang proseso or ang kung ano man ang mga detalye sa pagpatindog sa ungka flyover. Samtang iya nga pwede malanggaling ma-explicar sa project engineer. Project engineer to, ganito yang naghambalo sa Guriya sa aton sinimatag palamati. Ang railings siya, concrete railings pa sa ungka asa sa buhang flyover. Railings mi ka ungka, liog ko bumbumel. Ang sa kilid dyan abla, anong sistema? Anong tsura sang railings ka ungka ya? Tiga mailan nga likday, pwede ka din mag-awas na may litik pas tungao. Kaya naman, pinang-tungtong lang na da. Sa aton sinima kabumbo. Sa una, gina-question ta kung on time, insakto, pero ang pagtrabaho sa ungka flyover. Sabat sa aton ni Assistant Regional Director Engineer Alfruto, siya hindi ka mo magkabalaka kay ang DPWH working hand in hand ina sa kontraktor. Timayo gali iya kung hindi working hand in hand kay ang resultado formal man nga pag-construct sa buhang flyover bumumel yung kubla. Kung hindi working hand in hand, butangan sang 36 mm nga kabilya.
Gapa may gin lay down horizontally, may gin lay down man nga vertical tapos amo pagbubo sa nga konkrito. Di kung ginapabayaan lang gali kagado so ay lang do formal ang pag-ubra. Ang working hand-in-hand nga result, anong result sang ungka flyover nga working hand-in-hand na DPWH kag kontraktor? Baw. Nami gin man guro no? Sus Maria kagusip working hand-in-hand ang Jowen. Litek. Ara naman ta istorya naman ta Jowen, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Amo sinang sistema sa aton sini nga mga kabumbo. Tiyang palamangkutanon sina diri sa isa ka bulan kag tunga nga ginambal nila sa DPWH sa alkalde, paano nila ni masolusyonan, paano nila ni mapasiguro nga hindi na mag-usmod, hindi na magbalod-balod, no? Kag safe ang structural integrity sining ungka flyover. Pero palinton lang sa F. Guria Constructions. Di mo't silingon nga do, ginadayaw-dayaw kung mo di subong, pasipadam na daw branyo Kayuan nyo branyo Kay kwarta ni sa mga taxpayer ang ginagamit sa pagpatindog. Ang ginpundo di para nga makonstruct inang flyover sa aton sini Macbombo. Tipilaihan ka mitros ang kanalumon sa pundasyon sa ungka flyover with 680 million pesos ang budget. Pilaihan ang thickness kag ang width or kalaparon sa pundasyon sa ungka flyover with 680 million pesos. Pilaihan ano ayhan ang measurement kadakon sa kabilya nga gin-plastar dira gin lay down sa aton sini Macbombo, no? Nga may pondo 680 million pesos. Duhay pa man kita makabati nga nagpatahag ang mga project engineer sa International Builders Corporation. Amo ni blang hambal ta nga sa mga proyekto sa gobyerno gani kung nagapangayo ang pumuluyo sang update, ti dapat iplastar nyo man ang gusto. Ugaling kay kalabanan, basta construction gani isang gobyerno, follow up ang media, partikularmente yung Bombo, nga planago ang mga tawo nga mayara sang nahibaluan sa sining construction. Sabahin sa mga kontraktor, ti ginabantayan Manila nga hindi sila madakpan sang media, sang Bombo. Kaya mo pagkanto sa site, kunara man sila, gapanago. Ti anong mga tao nga nagapanago, anong mga tao nga nagabalibad nga magpahayag sa kung ano na ang latest update sa mga proyekto sa gobyerno? Duha man lang nakabagay. It's either nga hindi sila maghambal, kay why sila hinugambal, kay man why sila namasgaan, or ginakibang na sila nga daan kay basi matukiban nga dako pa iya ang gusab sangsa gingamit para sa proyekto. Sa aton sino Macbombo. Ti makabatas ka ba lang nga magpaskil dira nga this is where your taxes go? Sa aton sino matag palamati. May mga follow-up balita pa kita karon regarding naman sa mga proyekto sa syudad naman iya nga gin-turnover sa DPWH sa city government sa aton sini Macbombo. Kag ang mga proyekto nga ni kuno wala man naga-function pero gimpang turnover na. Ano klase? Ginhuman lang pero why ga function? Tapos gin turnover? Anyways,
Balik-balikan tanak karon sa aton sini pa rin nga pagpangalagad sa gyapon diri lamang sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Pagbalik ta, ang Special Investigation Task Group nagpahayag nga tanan, gamiton ko na lang exact term no? Ari diri sakon nga banawa no. Kaya lang gyud ang pahayag sang Special Investigation Team, ang latest update nila, so far, na-explore naman namon tanan. Ano mo siningon sa na-explore namon tanan? Mauntat na imbestigar ang Special Investigation Task Group? Or may other ways pagid sila? Or kung ano man ang iban pa nga pamaagi sa pag-imbestigar sa Special Investigation Team nga iplastar agod nga matagan sa hustisya ang 3 ka mga biktima. Kagbantayan sa separado man nga pagpangusisa sa nga Bombo News Team, first part sa aton siniya nga summary after 20 days. No? Kay tipit sa 14 na tabo, nasapuan ang bangkay sa 3 ka mga biktima. Tisubong October 4 kita. 20 dias. Sakto isip ko bumumil, no? 20 dias, no? 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. No? 21 dias. Sobra. Sa aton sinimatag palamati. 25 dias, 24 dias. Oh? Sa aton sini mga kabumbo. Ano ya ang nakitaan sa investigative report section sa Bombo Radio Iloilo? Balikan nato ini matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Ang oras. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso. Apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas.
Ini amo ang liso sang abogado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imong nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sang avocado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense bursts sang antioxidants sa avocado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate sang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imong nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer. Iloilo, Philippine Standard Time, 33 minutos na kalikan sa takdang alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohan ay sa udto sa gihapon ko primo bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sini nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Check nato ang report ni Bombo Chari Sumagpao. May kantanan sa latest update sa Estancia Massacre. So far kuno na-explore naman na tanan sa Special Investigation Task Group. What do you mean by so far? Na-explore naman tanan, mauntat na kag bastante na malang ginpatigayon nga investigasyon sa Special Investigation Task Group sa sining Estancia Massacre. Sa aton sini mga kabombo kag bantayan ang summary, first part sa summary sang unang bahin, no? Part 1 sa summary man sang Bombo Investigative Report section. Bombo Chari, sa report please come in. Talingid. Balikan ta. Ara na ang linya ni Bombo Chari Sumagpao. Cha, sa report please come in. Sa subong Bombo Champ, naggahulat na lang ni sa nga ginrequest nila nga affidavits ang SITG Palibosfer, no? Inasuno mismo sa interview naton kay Police Colonel Adrian Acollador, ang Provincial Director sang Iloilo Police Provincial Office, and at the same time ang SITG Commander man, nagahulat na lang ni sila sa nga gin-request nila nga affidavits, mga kopya sang affidavits nga ginpasa sa nga pamilya sang mga biktima didto sa National Bureau of Investigation, kay suno man mismo kaya Colonel Acollador sa NBI nagpasa sang judicial affidavits ang pamilya sang mga biktima. So ang ila ni nga ginakaptan na lang nga affidavits sang SITG Palibosfer, amo ang affidavits sang first responders, sang attending physician, sang security guard, sang kagawad man nga naka-witness sang natabo kagang affidavit mismo ni Jevron Paruhinog. So aton ini siya ginpamangkot, no, kung ano nasubong ang sunod nga tikang sang SITG Palibosfer kay nagnegative na ang luminol test didto mismo sa balay ni Jevron Paruhinog kag sa ila sini nga ice plant. So subong amo na ginhambal gid niya nga nagahulat lang sa gihapon ang SITG Palibosfer sang kopya sang affidavit sang pamilya kag ang
negative nga resulta sang luminol test, this is to debunk, quote and quote, Bombo Champ, no, to debunk ang theories and speculations nga may ara gid man sang other nga crime scene. Pero ginpaathag man ani Provincial Director Acolyador nga wala man ni sila nagauntat maglantaw sa nga mga posibilidad nga may ara pa gid man sang other crime scene, bisan pa nga ang sa na-checkyar nila nga mga CCTV footages ang nakit-an lang didto nga areas nga gin-stop overan lang sang Isuzu MU-X nga amo ang salakyan nga kung amo na ang gingamit sang mga biktima, no, sang nasapuan sila sa Villapanian, amo lang didto nakit-an sa CCTVs nga sa balay lang gid ni Jevron Paruhino kag sa ice plant sinis sila nagpundo. So naghambal man ini siya nga may resulta na ang dashcam kag ang phone ni Bosque o galing wala nagagana ang dashcam kay suno ini sa iya guba kaga wala na naga-function. Ang cellphone naman ni Bosque hindi ma-open gihapon, Bombo Champ, kay latest model kuno ini sang iPhone kaga grabe ang security features. So sa subong nagaayo ini sila sa NBI nga buligan sila kay hindi nila mabuksan ang cellphone ni Bosque. So sa subong nag-refuse, no, si Paruhino Hindi mabuksan ang cellphone ni JP nga kuno? Nga suno sa kay Colonel Acolyador, hindi mabuksan ang cellphone ni Bosque bangod latest model ini sang iPhone, Bombo Champ, kag grabe ang security features niya. Same sila ka mambal naton ka complex sang feature sang dashcam nga hindi masarangan. Ket hindi mag-mount mo, di ba? Di ba, Bombo Chare? Ang sa dashcam ya, Bombo Champ, wala kuno ini nagagana sang away gagana kay guba o kon wala naga-function. Oraw. Anong iman bala? Ara na karon na. Anong iman bala? Hindi mo siya. Hindi. Ako abi kay basta may mabatian ako gani nga do. Lain-lain abi ang statement eh. Wala sang isa lang bala. Hindi bala mo Chare? Last time, unable to mount. Di magambakan able to mount, hindi masakyan. Kaya ang mount, sakay mo, di ba? Anyway, sige lang. Padayon na, Bombo Chare. Sa case naman sa nga cellphone ni Paruhino ga Bombo Champ, ara ini sa gihapon sa investigator on case kay nag-refuse na nigali si Paruhinog, no, nga mag-execute sang iya nga waiver o kon sang iya consent para magpahanugot nga ukayon na sang raku ining iya nga cellphone. So sa subong nag-apply na sang cyber warrant ang SITG Palibosper kag ginahulat na lang ni para mabuksan na nila ang nasambit nga cellphone. So suno kaya Police Colonel Acolyador nga sa ila ni nga part, no, sang PNP sang SITG Palibosper, halos tanan na explore naman nila, tanan nga backtracking, tanan nga affidavits natipo naman nila. Amo na lang gid ni ang ila ginahulat ang affidavits nga ginpasa sa mga pamilya sang mga biktima didto sa may NBI. Yari bala pamatian ang nangin interview sang Bombo Radio kay Police Colonel Adrian Acolyador. Request na kita ng copy of the affidavits ng family sa NBI na kasi kung ibaluhan mo naman dito sila nag-execute ng affidavit nagatag sa ilang judicial affidavit sa NBI. Sa subong sir, kay sino mga affidavits ang nakaptan sang aton SITG Palibosper? Ang kaamo nagpa-subscribe ng affidavit ng mga first responders nato, no, kagang sa attending physician, no, dun sa hospital. Kaya of course yung sa security guards at saka sa barangay kagawad, no, naka-witness, no. Of course ang kay Gibron Moreno. Ano ni subong ang sunod nga tikang sang SITG knowing nga nag-negative ining luminol test nga gin-conduct sa duha ka areas? Well, yun nga ang sa doon na tayo sa siyempre ang part for the family, wala kita holdings na kaya dito sa may NBI, but nag-request naman kita na. Sir, ano ni ang buot silingon kaya nag-negative ang luminol test? Well, that would be a form part ng investigation natin. Ito may mga speculations na may first crime scene, may
Yung that is one to debunk ng mga theories ng iba na ano. So that is why gina-explore natin no kaya muna nga natin na nakakandak kita sila. Of course with the waiver man no kaya kuhan ng mga parulimot. So nag-stop na kamo sir sa possibility nga may another crime scene pa? So far wala pa naman, no? At least, kaya nga lahat ng mga explore natin, ito based naman dun sa mga CCTVs na doon. Kung ano oras sila nag-abot, then between that time to hanggang sa magbalik na naman sila pagkat sa Bulacan. So dito man lang sila nga area sila sa istansya. Sir, kumusta ang mga resulta sa mga cellphones kag dashcam, sir? Well, may may result na rin ng RACO natin, no? But of course, hindi na natin na kontra yung I think yung sa kay Boske, hindi pa na hindi kaya ng natin yung iPhone, no? But we will request na sa NBI kung kaya nila i-kaya ng kanilang technical people din doon for the forensic exam nila. Okay, sir, klaruhon ko lang, ang kay sino cellphone, sir, ang budlay buksan, sir? Ang kay Boske na. May ARA result, no? So that is why yun ang result niya is hindi kaya ng natin ng RACO 6 na. Yung may dahil yan sa may masamang security features na siguro. Asuhon ko lang, ano to ang clarification ninyo nga wala gagana ang dashcam? Yes, based dun sa result ng RACO, wala silang na-extract na data. Actually na digital examination na yun ng RACO 6 natin. But siguro makasira or non-functioning na rin ng dashcam. What about ang cellphone sang iban, sir, nga victims kag ang cellphone sang security guard? Well, na natin to. May result na rin ng RACO 6 natin. Sir, what about ang cellphone ni Paruhinog? Diin subong ang cellphone ni Paruhinog? Well, andyan pa rin sa sa kuha natin sa IOC. At we refuse to execute yung waiver. But of course, we'll apply nag-apply kami ng for the cider warrant. So, nag-refuse ini, sir, nga magpasa sang consent, sir? Yes, yun ang pinaka-latest sa update ni Chief of Police. So, sir, ano ang anggulo nga ginalantaw subong sang aton nga SITG? Sa doon pa rin, yung robbery, business interest, and grudge pa rin. Yan pa rin ang inaano natin. Tinitingnan ng mga angle. Sir, naga-coordinate man ang side ni Paruhinog kag ang side sang family sang victim, sir? Well, ang SITG naman keep on tracking yung mga and investigating and explore all possibilities. That is why yung mananaman tanan ang affidavits halos na kuha naman ang backtracking natin kasi mga dapat ipa-submit for examination halos na submit naman na natin. Kaya of course kung may mga other quantum requirements na makita during the conduct of our investigation, we have to comply about that. Nabatian ang nangin pahayag ni Police Colonel Adrian Acolyador ang SITG Palibosper commander. So amo ina ang iya nangin pahayag, wala may na-extract nga data didto sa may dashcam sang Isuzu MU-X bangod guba ini kaga non-functioning na bombochamp kagang sa cellphone ni Boske hindi pa ini ma-open sang Regional Anti-Cybercrime Unit bangod grabe ang iya sini nga security features. So nangayo na ini sila bulig sa NBI nga kuntani masarangan naman iniya mabuksan sang National Bureau of Investigation. All right. Kinabalikan ko niyo ang September sa Friday, ano man sa Friday, ano pitsa sang Friday gani bombo Omel ang Friday 30
after 3 days wa gyapon ang cyber warrant sa aton sining mga kabombo. Anyway, do makalilibog ulo Bombo Chari. Ang amoy na ang nangin statement ni Police Colonel Acollador nga ti sa subong gahulat na lang ini sila sa nga gin-request nila nga kopya sa nga judicial affidavit sa nga pamilya kay ti ginako Manila mismo nga sa National Bureau of Investigation ya nagapasa sang affidavits ining pamilya sa nga 3 ka biktima no kagati suno man sa iya gina-explore Manila tanan nga posibilidad kaga sa subong halos tanan kuno na explore na Manila kay ti naka-backtrack. Ini si Bombo Chari Galia Sumagpao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo. Bombo! Salamat gid da Bombo Chari Sumagpao sa imo siniiya nga follow-up report. Sa aton sini nga mga kabombo, ang term ni Colonel Acollador is debunk. Ang luminol test ko no, nakaamo to ang pamaagi agud nga ma-debunk ang mga theories. Insinuation nga dito gin himo ang krimen or dito ang first crime scene. Now, first and foremost, sa aton sini nga mga kabombo, kung sa theory sang Bombo Radio nga ginasundan ta sa aton sini mga kabombo, way makita sa may gin pinpoint or gin tudlo nga specific na lugar nga kung sa diin posible dito ginhimo ang krimen or ang pagpatay abi sa 3 ka mga biktima. And we do understand nga syempre hindi man basta-basta ma-devolve sang Special Investigation Task Group kung ano mga ginakonsiderar nila nga lugar nga first crime or first crime scene. Ugaling kiti kon lang tawon nimo kag balikan naton sa aton sini nga mga kabombo sa mga early stage or early days sa pagpatigayon sa investigasyon sa Special Investigation Task Group. According sa SITG through their spokesperson, Police Senior Master Sergeant Lindiro, wala nila gina konsiderar nga mayara sang ikadua or primary crime scene. Kag sang ginplastar naton dire ang result sang autopsy examination dito na kagin islan sang Special Investigation Task Group ang ginpagwa nga statement nga gina-consider na nila nga mayara sang another crime scene pagid sa aton sini nga mga kabombo. Kag sa further sini nga pagpangusisa sang Bombo Radio, ang gina-consider nila nga first crime scene amo iya ang 30 meters away sa aton sini nga or second crime scene rather sagin takingkingan sang salakyan nga kung sa diin sakay ang 3 ka mga biktima kag isa ka lone survivor. And then patigayon sila pagkadason sini nga mga inadlaw sang luminol test dito iya sa balay
kag sa ice plant sa mga paruhinog sa istansya Iloilo. Lakip na diri ang salakyan. Now sa aton sini nga pangusisa pangusisa iya sang investigative report section sa Bombo Radyo Iloilo after 20 days nga natabo ining nasambitan karon iyang massacre sa banwa sa istansya. Sa pagkatukib pa lang nga daan sining krimen sa aton sining mga kabombo, may mga statement na nga ginpangbuyan ang lone survivor. Siguro hindi ko naman gid sini dapat iya pagbalikan pa kay karon basi magsulit-sulit ta bala kag hambalon ko na lang siguro sa pinakamadasig nga pamaagi ti siyempre ang husisaon ginina kung may krimen nga natabo ang buhi nga natabuan or nakasaksi or yara mismo sa pagtabo sang krimen. Sa aton sini nga pagpangusisa banwa sa pagpangusisa sa investigative report section sa Bombo Radio, sandig sa impormasyon nga aton sini nga nabaton, ang mga first statement sang lone survivor / person of interest unfortunately was undocumented. Wala ini maput into record. That is why nga sang nagligad to pagwa iya sang statement nga wala unod not waay naga-function ang dashcam sa aton sini mga kabombo, na-recall naton ang statement sang OIC Chief of Police sang banwa sang istansya ang iya sini nga ginhambal nga suno sa tag-iya, referring siguro sa family isang biktima, suno sa tag-iya nagaandar ang dashcam. Ginsugpunan pa ni Lieutenant Amado, silingyati, wala man to napatay until such time nga nakaabot ang suko. Kathag sang payag sang OIC Chief of Police sa banwa sa istansya sa aton sini nga mga kabumbo. No? Ipadala gani nila to sa Rako. Pag-abot sa Rako, waya uno ng storage. Ay nanong istoryato ni man? Sandig sa pagpangusisa sa investigative report section sa Bombo Radio, suno sa aton nga resource person, sa aton sinimatag palamati, ginhusisa maayo kung tani ang crime scene. Isa sa mga nanotisyara nila nga ginhimos gilayon, ginkuha gilayon sa crime scene ang salakyan. Ang pag-collect bala sang mga recoveries sang scene of the crime operatives or scene of the crime operation. Amo bala to ang enough na nga effort para nga mag-gather sang other information sa aton sini nga mga kabumbo? Tinakibot kita gani nga after a week nagbalik tong suko. Kag pagbalik sang suko banwa, ginimbisigara nila liwat ang salakyan, may nakita na to sila yan sa stepboard nga nagdulot nga slag kag ginlagari pa nila. Tiambal sang source naton sa aton sini nga mga kabombo nga ginkuha gilayon ang salakyan sa crime scene. Kadamo sa nagabugos sang Special Investigative or Special Investigation Task Group. No? Kung maid-id sila sa investigasyon banwa, why nila to ginkuha abi ang salakyan, tapos ginpa ano ganin ang tawag? Do ginadramatize liwat bala? Ginkantuan dito, gindala si lone survivor.
O, gin-simulate liwat kung ano ang natabo, gin-pa-explikar to siya. O, sige, abe, explikar sa amon, abe, group of investigators, yun kang garoya nga 30 budak bilog. Huwag na may nakapaminsar sinyo. Abe, Jibron, abe, explikar, anong plastada, din ka mo gimbanggaan, paano ka nakapalagyon ng sistema. Next point sa aton sini nga mga kabumbo. Sa cellphone. Sa cellphone sang lone survivor. Suno sa isa ka lagting nga investigador. Sa aton sini mga kabumbo nga aton gin palapitan kag aton gin istorya. Siling yanoy sandig sa akon nga impormasyon, sa akon sini nga experiensya rather. Kung may krimen nga natabo, kag kung may survivor na pilasan or whatsoever, basta ara siya sang natabo sa crime scene, amo na bala ginakabi gani nga person of interest kay ti siya ang posible involved or may nabalaan nga informasyon sa kung sino naghimo sang krimen. So therefore, kay ara siya mismo sa crime scene, now, siling sakon sang lagting investigador sinya, it is but proper kung tani bumbot samnoy, nga right there and then, pagdala sa police station sa lone survivor / person of interest, ginkuha na to ang iya sini nga gamit kay subject ina for further investigation. Silingkuti paano abiser, tumawag siya sa iya abogado. Pagtawag niya sa abogado ya, nagkadto to abogado ya, nagademand kay balik ang tanan sini niya nga gamit. Siling niya ang pulis pwede gid iya makakontest sina. Or kung gusto niya magtawag abogado, sinya ang pulis pwede niya mapahulam iya cellphone para nga hindi makontaminate ang evidence or pieces of evidence dapat nakuha na to sa kay paruhinog ang iya sining nga cellphone suno sa lagting sining investigador nga gin konsulta naton sa aton sining nga mga kabumbo. Pero anong natabo? Naglibog ang ulo naton banwa kay sanggin follow up naton ini. Una naton nga pagpangusisa, una nga pagpangusisa sang Bombo News Team sa nagpadulong sa banwa sa istansya, hambal ni Lieutenant Amado ara sa ila sa posisyon nila ang cellphone ni Mr. Paruinog kag ang mga na-recover to sa mga biktima. Tapos mahambal iya ang Special Investigation Task Group through their spokesperson nga si Police Senior Master Sergeant Indiro nga ara iya kay Mr. Paruhinog ang iya nga cellphone kag ginakinahanglan pa sang cyber warrant or ginakinahanglan pa sang waiver consent para iya nga batunon sang rako kag usisaon ang cellphone ni Mr. Paruhinog. Ang cellphone sang lone survivor / person of interest sa aton sini nga mga kabumbo, ang makabig pieces of evidence. Tinga wala to iyagin uyatan nga daan sa aton sini kapulisan. Orgin kun ginuyatan Manila nga kag paano nabalik adto. Ti karon lantawan yung sitwasyon bla. Bisan magliligid pa kamo sa lutakan, bisan magliligid pa ang kapulisan ta didto sa crime scene nga kun sa diin nasa puani ang salakyan nga nagatakingking, bisan magsalom-salom pa iya ang bugos nga team sang Special Investigation Task Group, diin nga Jis nga mag-issue sang consent si Jibron. Sa aton sini matag palamati. Pila gani ka zero ang ara sa milyon? Anom ka cellphone? Anom ka cellphone? Anom ka zero? Divided by utang tabi 30.
Padayon. Bisan mag-inano pa kamo. Bisan magligid-ligid pa kamo dito sa talamnan. Hindi na iya maghatag sang consent si Jebron. Pusta na itaw Taga 233,000 Oh. Sinong pustahan ko sang 233,000? 7 million i-divide kung maka-produce ka sang 230,000 sila na nahangkat ko nga mapustanay sa aton sinima kabombo. Sos Maria Kagusip. Yamakon mo na banwa. Pinabudlayan niya sa kapulisan tang ila sinigaw galingon. Next naton niya punto sa summary naton after 20 days sa aton sini nga mga kabombo. Tiko hindi pagid kuno ang himuon na lang sini ma-file sang sabpina para nga ma-check ang cellphone. Tiko tinaglawig pagid ang proseso sa aton sini mga kabombo. Next! 21 points ni. 21 points sa aton sini nga mga kabombo. Hindi magid na 21 points to 20 points sa summary naton sa first part after 20 days sa aton sini nga mga kabombo. Muna na naguro tigulutan sa gina-discuss ko subong 20 points sang Estancia Massacre after 20 days nga natabo nga insidente. Next point naton diri banwa sa aton sini nga mga kabombo, luminol test. Luminol test. Sa luminol test nga ginpatigayon sa balay, sa ice plant, kag sa salakyan, hambal ni Senior Master Sergeant Lindero, limited ko nung tao, bisan siya way to kaupod. Sandig sa report sang nagligad sa Nigadlaw kagapon ni Bombochari, ang NBI was invited but alang-alang personnel nila way sila kaupod dito. Now, ang chemical or agent nga ginagamit sa luminol test sa aton sini mga kabombo, wala niya nagabili sang 150 pesos, no? Or hindi niya baratuhon sa malipot nga pulong, no? Mahal ini katama. Now, ang pamangkot sina diri kiti ang nagpatig sino special investigation na team Special Investigation Task Group, no, mga sir, mga ma'am, sinong ara dito sa sulod sa pagpatigayon sa luminol test? Why man ma-specify sa kundiin nga part sang balay ginpatigayon ang luminol test? Amo man sa ice plant, kundiin nga specific corner sa likod sang gintangkas nga ice or kung saan diin. Kay ti sa investigation sa aton sini nga mga kabombo, hilabi pa kung may krimen nga natabo, we have to be specific. Dapat detalyado. Same as with sa Special Investigation Task Group, amo mo radyo Iloilo, hindi iya magbaton sang hook, line, and sinker nga mga updates ninyo. That is why we are very skeptical sa aton sini nga mga kabombo. Why kita bala nagapati dayon nga ti ay huo ti negative to bayda why giman tuguro po sini mo sila. Ti ginalantaw naton tatlo ka bagay. Una, wala ginman didto ginhiwat ang krimen or hindi adto ang first crime scene sandig sa theory nga kung sa diin na formulate sandig sa result sang autopsy examination. Ikaduha nga theory sa aton sini nga mga kabombo nga ginalantaw sa nga bombo sa investigative report section sa nga Bombo Radio. Wala ma-specify kung sa diin ang ginpatigayon ang luminol test. Mahal ang luminol test. Subot silingon, waay masaturate ang bilog nga balay? Amo na, SITJ?
So, may patigayunan gin man sa luminol test kag it turned out negative para mabsuelto si Jevron. Kag ang third para nga madula na ang paglantaw nga didto gid man ang crime scene sa aton sini nga mga kabumbo, either sa balay or sa container van sa aton sini nga mga kabumbo. Last time to sa Clear Jergos case, ginpatpat man tuhaw kung sa diin ginpatigayon ang luminol test sa kwarto, sa bayuan, sa CR, sa lababo. But this time, nagluminol test kami negative. Di ba? Sa aton sini mga kabumbo. Last na lang siguro kay Idol pahuhin ko sa latin ng ibang bantayan sa ibang Sinimanusin Public Awareness Program sa Bombo Radio Iloilo. Hindi man mabato ng rason nga sa balay kag sa ice plant nagpatigayo sa luminol test or kay ang rason nag-agi lang dito ang salakyan, dito sila nag-isip sa aton sini nga mga kabumbo, sang kwarta dito natabo ang krimen. No? Sa aton sini nga mga kabumbo. Or basi dito gid man natabo. Kagang ginapamangkot diriti. Bilog bala nga balay gipatigayon ginpaidalom sa luminol test. In fairness sa pamilya Paruhinog and with due respect, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Naturalmente lang nga ginaplastar diri naton sa karon sa kahanginan sa aton sini nga matag palamati kay ti ang pulis wala sa nga specific nga mga information nga ginapahayag. Katulad sang pamilya sang mga biktima ang pumuluyo sang syudad ka probinsya sa Iloilo, luyag man mahibaluan kung sino gin man sa likod, sino luyag gin man nga mahatagan sang hustisya ang kamatayan sang 3 ka biktima, kag luyag gin man naton nga kung inosente gin man iya si Jevron Paruhinog, no? Nga magwa na siya, mamangin out of discussion na siya, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Ugaling kiti ang pulis do ginahimo man binila iya nga do may mga nagakabilin bala nga bukog, no? Bisan nga boneless, may nagakabilin nga bukog nga hatag sang paraligban kag madalom nga paminsaron sa aton sini nga mga kabumbo kon bala amo gimani sa aton sini nga mga kabumbo amo gimanang natabo sa aton sini karon iya nga mga tagpalamati. Anyways, may mga pila pataka points nga luyag i-plastar way pa naton ini maubos. Bantayan ninyo sa Iban Sinimanusin Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Accounted kag dokumentado ang utang. Ang pamangkot, sino ang may utang kay sino? Sino ang nanukot? Kag kabalo kabala nga sandig sa separado nga pagpanghusisa sang Bombo News Team sang Investigative Report Section sang Bombo Radio. Hindi sila pitsa 14 gin patay. San Abe, bantayan ina sa Iban Sinimanusin Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. It's Mombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. Sa aton sinikaron niya nga Christmas Countdown. Mayara na lamang kita sa aton sini nga mga kabombo sang 82 dias. Bumawel, 82 dias na lamang kag Pasko na excited nako para sa Christmas Day. Amo man si Tita Regine. Amo man sa mga ihado kag mga maninoy kag maninay. Standby na kamo sa kapon lamang program ko pod sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Hover nagalibilin sa imo sa liwat sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bombo! Ora! Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi.
Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Suno kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog.
May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila ka malain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik. Good afternoon, good sa inyo. Happy Tuesday, mga kabombo. It's the 4th of October. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program diri sa DYFM, Bombo Radio, Iloilo. And today, mga makalilingaw na naman yung mga istorya ang ating idulong sa inyo. Thank you sa ating mga letter senders. Especially thank you sa kay Toto Alex, sang Dao Antique, nag-send diri sa ato, not just 1, not just 2, but 3 letters. 3 letters in 1. And also, thank you sa mga pictures ng mga ginapid diri, Toto Alex. So,
Umpisa kita today and let's find out, no? Until where kita nga makatibawa sa imo nga letter para sa aton. But I am sure nga maga-enjoy ang aton nga mga kabombo sa pagpamati sa imo nga istorya. Sa iban man dira nga may mga stories man, kag basi ready na nga i-email, paki-email nyo na lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga kung ginsulat, ipadala na care of. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa kay Grateful Subang, ang aton nga winner last week, sir, makontak ako sa imo, ha? Pila ka adlaw na gid man lang bala bago ang Christmas, nagahilapit na gid. It's 82 days to go before Christmas. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Yes, that's true. You can feel it everywhere, especially sa early morning. I can feel it. Kung nag-walk ikaw, no? The air is really so Christmas na gid. Feel mo na gid. Sige, we're gearing for Christmas, and so enjoy sa inyong mga preparations dira sa inyong panimalay. I'm sure nag-amat-amat na gwa ang inyong mga Christmas decors. For our songs sa sininga hapon, arina, ipabati ko na sa inyo. This is from the Bombo Music Festival from Kija Velez. I welcome you all with the song, Ikaw Na. Good afternoon. Heto ka na naman muling kumapatok sa aking puso. Pag-ibig na kay kulito, puso tila di ka na bago. Di sa pinagkakait, maligayang minimithi. Ayoko lang masaktan ka muli at bumalik sa pagkakasawi. Eto'y abay, alam mo, kita espera. Di ko razon. Eto'y abay, alam mo, kay Dalia. Inspirasyon na vida. Kung cuidado era ko, mi corazón contigo tama. Magmadali sa papitigan at kong puso. Pagbubuksan kita muli, sana'y bumalik ng iyong ngiti. Eto'y aba, alam mo, kita espera. Este mi corazón. Eto'y aba, alam mo, inspirasyon na vida. Con cuidado era con este mi corazón contigo tama. Oh, era tuya. Kung tayo na nga ba ang nakatadhana na magkasama habang buhay, walang bibitiw kahit ano pa ang hamon sa mga nagmamahalang tunay. Ikaw na nga bang pag-ibig nang hinihintay ng puso ko? Ikaw na nga bang pag-ibig
Kisha Velez para sa inyo sa sininga hapon. Again, welcome mga kabombo diri sa KLP on a Tuesday with Tita Regine. Ari na ang first part ng story. First letter ni Toto Alex sang Tobias Fournier, Dao Antique. Dear Tita Regine. Ang first letter diri ni Alex ang may tig-ulo ang ati kang igpanos aras-asan Tobias Fournier Antique. Mayad nga adlaw sa imo Tita Regine, amo man sa imo mga avid listeners. Tawagan na ako sa ngalan nga Toto Alex, 36 years old, halin sa Sitio Igbanos, Barangay Aras-asan, Tobias Fournier, Dao Antique. Kung sa diin, lugar kang mga ati, hambal kang mga Bisaya. Parehas kang iba, may dyan man ako nga istorya kang akon kabuhi nga gusto ko man i-share sa imo programa, Tita. Pasensya, medyo may kalawitan ang sulat kang kabuhi ko nga dya. Bale, 3 dya ka grupo, Tita, kay hindi mas-send sa email nga buo. Kaya, gintatlo ko ka-send, Tita. Tapos dati, 11 pages lang daad dya. Garing daw budlay basahon para kanimo. Kaya, gin-double spacing ko para hindi ka mabudlayan sa pagbasa. Halin kauna, Tita Regine, Bombo Radyo na gid ang amon ginbugtawan nga ginapamatian kang amon ginikanan. Kaya, kami nag-addict sa mga drama kag programa sang Bombo Radyo. Natandaan ko pa sang una, si T.I. Evelyn, hasta nga ikaw na ang nagbulos sa iya. Kag paborito gid namon ini nga pamatian, kada tapos igma, Tita. Kabay pa nga hindi ka pagkapuyon sa pagbasa kang akon sulat, kay medyo malawid-lawid dya, Tita. Umpisahan ko, Tita Regine, ang sulat kang kabuhi ko. Ginbata ako, year 1986, hasta nga natubuan ako sang kalag. Bale, siyam kami nga magbugto. Tapos, ako ang pangarwa. Kaghalin man kami sa pigado nga pamilya. Ang makakaon 3 ka beses sa isa ka adlaw, okay na, Tita. Kisa kung aga, pamahaw kami, saging, or kisa kamote kahoy. Tita, amo na, kung lapit na bala maubos ang bugas, hindi gani, nagalugaw si nanay, kagbutangan lang namon asin. Kay daw 18 years old ko no, Tita, nag-asawa akong ginikanan. Amura nga rako kami. Tapos, maliban sa siyam kami nga buhi, may darwa pa nga patay, Tita. Kagang hindi ko gid malipatan, kang gamay pa ako. Ang pagbagyo kang Bagyo Ruping, dumduman ko gid. Nga ang kabugaw sa babaw kang kusina namon, nagkarahulog sa sobra ka baskog nga hangin. Kag ini nga mga panahon, Tita, ambot kung pila edad ko, kay di pa man gani uso magpuroy ka una. Basta may bayo kaw lang. Tapos sipunon pa. Pagwa ka sipuan mo, dayon pahidan ka braso mo, di nagsaylo sa braso mo. Actually, Tita, ang lugar namon, nabukid nga portion kang Dao Antique. Tapos ang tawag ka namon, kang taga-ubos o taga-baybay, mga ati ko no, kay taga-bukid gani. Siyempre, gamay pa ako, Tita, wara lang kanakon, kung ano man ang tawag nanda ka namon. Pero istorya kang tatay ko, kang nag-eskwela ta na elementary, pag may naghambal ka na nga ate, hambalan ko nura kang tatay ko, Tita, nga, ano hambal mo, ate? Hambala biliwan. Paghambal na ka, ate, Tita, dayon sumbag sa baba ka naghambal. Tapos hambalan ko no kang tatay ko nga, lantawa, nagwa ate sa baba mo. Ha ha ha. Kaya nagdugo ron baba na, Tita. Tapos, Tita Regine, wala man gani katapos ang tatay ko sa elementary. Kay kang una nga panahon, Tita, rayo ang eskwelahan sa lugar namon. Kaya kis ako no, wara ron sanda ka sulod kong hapon. Kag manaka na lang sanda ka bayabas, kag marigo sa suba, sa maagyan nanda pag uli. Kag kami, Tita, nagdako nga ang pangabuyan kang tatay ko,
panguma, kag tuba tita. Kay soltero pa lang ang tatay ko, tita daw mga 30 kuno kapuno nga niyog ang sanggutan na. Kag dumduman ko, kag gamay pa ako, nga permi gahod amon balay. Kay rako gaagto nga tawo sa amon balay, para mag-inom tuba. Tikis tita gaabutan sanda atong ang gabi, katagay katuba. Kis Tita Regine gahod, kay kung malingin gani, gakinantahan ay sanda, kay may gitara man ang tatay ko sa balay. Pero tita, sa binit-binit lang kami, or sa kwarto lang. Kaya balan kami katatay, or lolo namon, nga kung gaistorya gani mga malam, hindi magsarak ang mga bata. Pero kadya nga panahon tita, baw pati mga bata, mga marites ron. Tikis sa tita, pasalamat kami kung may malingin. Kayang iba, nagapanaok ang kwarta kung malingin. Mahubog, no? Ting hindi ko malipatan, sa sobra namon kalagsanay, nakadasma ako tita, tapos nakabunggo sa lusong akong sungad. Kundi, gisi tana tita, ang akong lasi. Hibi tita takon kay sakit. Tapos asta kadya, may peklat akong kiray. Kay dumduman ko, ginbalang takon kagurang ko nga bayi, kang ulo ka flashlight nga ura tilawas. Kundi, pilastana akong kiray, kagkulbaan ang nanay ko tita, kay perti karako ang dugo, ti basta ulo ang mapilasan. Tapos dumduman ko man tita, darwagin ko ka beses na barian. Ang una ko nga bari tita, kang time nga nagkiritaay kami ka mga pakaisa ko, kundi paris-paris kami. Tapos abhon ang pares, kag maglagsanay. Ano, tita, kay nakadasma ang akong ginabhan. Kundi sa pagdasma namon, natukod kong akong alima nga tuo. Kundi nabari, tita. Tapos ang pangarwa, tita. Nagsaka ako sa santol, kag sa sobra ko kapang dabot, kay sa punta ron ang mga bunga, kag sa tuyong-tuyong ron ako, tita. Kundi nabari akong ginhawidan, kundi nahulog ako, tapos taas pa ang santol, daw halos 15 meters ang taas. Mayad gani tita, kay ang ankle ko lang sa kahig ang nabari. Tapos wara ron ko kamaan, kung nagsabit ako sa mga sanga, kay nalipong kuno ako tita, pag abot ko sa lupa. Kundi ginpahilot sa manugilot, kagintambalan, kasinugba nga panit kakasla tita Kay dati tita, ang tatay ko, once nagsipal kami, kag may mahibi nga sara, saramahon kami kabalbal karatita. Biskan gahibi kaw ron. Tapos kauna tita, kung maghuni gani ang tikwi nga pispis, dayon namon daralagan sa talunan, kay mangali kasing kamas tita. Kay basta maghuni kuno tikwi nga pispis, puti kag tamis ron mga singkamas tuod. Kag mga year 2000, naging barangay kagawad ang tatay ko tita. Tapos tana pa ang tribal leader sa sityo namon. Tapos dumduman ko tita, nga kung kada fiesta gani ka namon, kasadya. Kaya ang mga pakaisa namon, halin sa pihak nga barangay, nagaagto sa balay kang lolo ko kung bispiras kang fiesta. Nagasindi ka Petromax kung gabi abaw, gali nagsanay kami na tita, kay sanag. Tapos, do kasadya, kay ang mga pari kag katikista nga halin sa banwa, dyan gaturog sa balay namon. Kaya tama gid kanamon kasadya tita, basta may bisita. In God's grace tita, nag-insakto ang edad ko nga nag-daycare. Timing man nga ginapahimuan eskwelahan ng amon nga sityo, kagang ginpatindugan sang eskwelahan, gindonate kang mga lolo namon, nga si Lolo Nadong kag Lolo Nador. Pero mga patay na ini sila tita. Bali ang pioneer nga estudyante sa daycare, ang batch ko. Do 5 lang yata kami kabilog ng estudyante. Tapos, ang sa grade 1 naman, ang magurang ko nga bayi. Sanda ang una nga nangin estudyante. Hasta nga nangin primary ang amon nga school tita. Bale sa isa lang ka classroom ang grade 1 kag grade 2. Dumduman ko tita, sang time namon,
hindi ta na uso magbalon ka kwarta. Ang mga balon namon, mga tinanok nga saging or kamote, hindi gani mga prutas like santol or bayabas, lipay ron kami. Biskan amo lang ra mga balon namon. Kisa tita kung ura kaw papel, darakaw lang mga prutas, kag baylo mo ka papel. Anuhon mo ka balon ka kwarta tita, kay ura kaw man gani tibaklan, kay ura titindahan. Nakatapos ako dito sa primary sa amon lugar. The first honor ako kang grade 1 ko. Tapos kang grade 2, nag-second honor. Tapos nadumduman ko tita, na sa lugar namon, puwerte kasadya kang una nga panahon. Kay kada Domingo, gani kag Miyerkules nga adlaw, nagateriripon ang mga tao sa plaza namon. Ang mga soltero, naga-basketball. Ang mga malam, nagasugal kalakinain. Tapos, kami nga mga bata, ginhawa lang namon kasupot ka 25 or mangayo kay nanay para lang may itaksi. Amudya nga mga memories ang di ko malipatan, kag di na pwede ibalik tita. Kagang mga bata sa amon tita, kaluluoy, kay gamay pa lang, ginasugo ron sanda, karaka mga nanay nanda, mangita kang karay, kaniyog, kay actually tita ang pangabuyan sa amon, panghimo pawod. Kagang mga bata, gapasaan man ra kang sinako nga uring tita, mayad lang kami tita, kay kang buhi pa ang lolo na dong namon, bugana pa kami. Kaya medyo gapamawod man kami, pero sa amon atop lang ginagamit. Tapos naagyan man amon tita mag-uring, kay may time nga pigado gid. Agoy, tama kabudlay tita, kagkainit. Tapos agto kita, sang time nga elementary tita. So amudya ang time nga medyo masubo. Kay nagparayo ron kami kay nanay namon. Kay masaylo ron kami sa baybay tita. Para ipadayuno namon ang amon nga pag-eskwela sa pagka-grade 3 and so on. Tapos rugto kami gadayon sa balay kang tiya namon sa baybay tita. Sa una nga simana, grabe ang kapungaw nga nabatsyaga namon. Kay first time namon nga magparayo sa amon mga ginikanan. Baw, sa kadya nga panahon tita, ang mga bata gusto pagani nila magpabaybay kay para maka-internet sila. So amudya tita nga part kang kabuhi ko, ang hindi ko malipatan. Nga kung isipon mo sa kadya nga panahon, kaluluoy gali ang sitwasyon namon sang time nga ga-eskwela kami sa elementary. Una tita, halin sa balay namon sa bukid, daw halos 2.5 hours, daw 8 kilometers ang amon panawon, panaog sa baybay sa ginadayunan namon. Partiklayo ba? Kagisa tita, gaulan pa na. Amo na, daw ginatamad ka na magdulhog. Tapos danlog pa ang dalan. Kagisa, matsambahan mo pa nga may baha kung damo lang ulan. Pero mainit man, or gaulan, gali nagsanay, tana kami padulhog tita. Kay may mga imaw man kami nga mga bata sa maagyan namon nga sityo. Pangarwa, kay mabalon kami kabugas, padulhog, kinahanglan nga magbayo kami kaparay tita, para amon balunon. Sabay mahapit kami kang kahoy sa aragyan, kag pagpasanon paagto sa ginadayunan namon, para may panggatong kami tita. Or, kung aga pa buhi namon tita, nga weekdays, taklos kami kabinangon, kag maagto kami sa ginaagyan namon, padulhog para mangahoy. Sa kadya tita, di na uso nga mangahoy ang mga bata, tapos suguon mo pa sila mangahoy. Dumduman ko ang elementary days ko tita, hindi gid uso ang mag-review, kaya hindi ako honor roll sang nag-elementary ako tita. Pangatlo, kada Domingo tita, nga madulhog kami, daw maturo luha namon, kay syempre, isa na naman kasi mana nga didto kami sa baybay. Kami tita naanad kami nga wala balon nga kwarta. Or kung pabalunan man kami ka 5 pesos kada, sara ka namon, or kada sara ka namon, 5 pesos, grabe na ang kalipay namon tita. Tapos syempre ang 5 pesos, kinahanglan nga i-budget mo na sa isa ka semana tita. Or kung wala gid, kay wala kwarta, nga ipabalon si nanay, di kundi kung mag-recess gani, lantaw na lang kami sa mga classmates namon nga may mga balon.
Kaya pasalamat ako tita sa classmate ko nga mga mabuot nga si Michael Ambid kag Kenneth Mark Checa kay sila ang gahatag sa akon kung mag-recess tita. Tapos ginalibre nila ako. Tapos kung Bernes naman tita, gadali kami maghapon kay excited kami magtukad. Kay nahidlaw ron kami sa bukid. Pang-apat, tita kada Sabado kag Domingo, gaobra kami sa mga tiyo namon or sa ibang tawo para ang suhol amura ang balo namon sa pag-eskwela. Hasta nga nasanay na kami nga tukad dulhog kag wala na kami ginapungaw sa kalawidon. Kag kung sa school kami tita, marayhaon kami nga taga-bukid kay ang ga-excel nga mga classmates namon ang mga taga-baybay. Kay kisa may gamay nga discrimination. Basta taga-bukid kaw, kag isa pa, sa physical outlook, ibagid ang taga-bukid tita. Maitom, piklaton, kag may kara pa sa liog. Iba ang taga-baybay tita, makinis sila. Ha ha ha. Kag kung sa bukid kami tita, dumduman ko, basta wara ti klase, kada aga, sakay kami sa Karasa Carbaw, paagto sa takas balay namon, para magpaharab Carbaw. Samtang gaharab ang Carbaw, tita-ngita kami rugtokong ang sipalo namon tita. Kung kaisa, gadara kami tansan para magtaksi ka tansan sa Aragyan. Hasta nga pagkabusog kang Carbaw tita, mga 8:30 or 9 a.m., uli kami, kay pati kami gutom ron. Kay kung maghalin kami aga pa, wara kami gakaon tita. Hamakon mo tita, kung kaisa, kung magpaharab kami nga hapon, ti kung di gasakay kami sa Carbaw, pagkagabi, ura, ti gasugas tita, diretso turog, ura, man kami gaprangatol tita, kay syempre, sanay, amon mga paanit. Tapos tita, halin kang gamay ko, basta ura kami ti daple, mangayam rang tatay ko, or gasunod kami, depende kung ano madakpan na. Ti kalabanan tita, balabaw ang buol, kundi amura daplio namon tita, balabaw is rat, no? Correct? Ilaga. Kung kaisa tita, halin ka Carbaw o baka, kung may makita kami, bullfrog or parag ang tawag sa amon tita. As in, ang may gagwa bala nga gata sa likod nga tita, uyon ginanamon ka una tita. Limpyo man rang balabaw kag parag sa amon tita kay mga wild sanda kara. Tiyamakon mo tita, hambalanti mo ka classmate mo nga, ew, ginakaon yo ra? Kami tita, ipos lang. Siyempre, murang culture ka mga tao ka namon. So in short, tita, natapos ko year 1999, ang elementary days ko. Tapos, kung nag-first year high school ako, tita, ginpadayon ako kang teacher ko sa elementary sa Balay Nanda. Siyempre, kung gadayon ka, tita, sa balay kang tawo, imutanan nga obra. Pero at least, ginatawaan da ako balon, paeskwilahan, tita. Hasta nga naka 1 year ako, nga nagdayon didto. Pagka second year ko, bali naghalin ko didto sa ginadayunan ko. Tapos nagbali ko didto sa tiya ko, kaya back to normal na naman. Kung hindi kami mamugon, wara kami, tibralunon. It doesn't end here, ha? Ang first part sa iyang story, pero balikan natin ini. Magapanumbalik ang kahapon lamang program. Kaupo din niya si Tita Regine, ang aton nga oras. 43 minutos makalipas ang alas 2. Magabalik kita pagkatapos ng gids ang pinaka-importante ng mga pahibalo. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil
Kung magpungko ka gani sa madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Bida sa Kita sa first part ng istorya ni Toto Alex. So, Tita Regine, pag abot kang 3rd year, 4th year, bale, medyo okay na ang panglantaw nila sa amon. Kay ako, kang 2nd year ako, naging drummer ako sa CAT drills. Tapos, ako ang active pag abot sa mga projects, tita. Daw all around ang talent ko sa TLE subject. Basta, hindi lang written, kag oral. Kay high school ako, tita, ang teacher ko sa elementary, gin-hire na ako para magtudlo kang paghimo kang Majera wave or coconut midrib fruit tray sa mga estudyante na sa elementary. Kagasta na subong tita, wala ko gihapon na lipatan. May mga times na kung graduation na gani, syempre, dito kami gatener sa bukid, amo ni ang time nga gabulig kami sa among ginikanan. Isa na dyan ang pag-arado, panghagba sa ibang tao, pangdugos ng niyog, kag pang-uring tita, para makatipon kwarta para sa opening kang klase. Ang hindi ko malipatan sa high school days ko, ang klase namon nga math. Kung tapos sa igma, tita, syempre katuruyo, ginabalang ako ka eraser ni ma'am, kay nakita na ako nga nag-istorya sa ingod ko. Pero okay lang tita, kay si ma'am, gapamalanggid man, basta wala kaw gapamati. Kisa bulo na chinelas na, kagbalang kanimo. Ha ha ha. Hasta nga nakagraduate ko sa high school, year 2003. Tapos, ako ang naging Craftsman of the Year awardee. Kag di man gid ko bright tita nga parehas ang iba, pero may talent ako tita nga wala sanda. Di pa abi uso ang cellphone kadya nga time, kaya nga wala ako ti mga pictures tita. Kaya nakagraduate ako sa high school, nagpananggot man ako kaniyog, kag ang akon nganiyog ginalanggaw ko lang kay pait akong tuba. Lain sa tatay ko nga tamis ana tuba. Siyempre, expert ron tana, tita. Tapos, dawara ako ti plano sa kabuhi. Kaya siyempre, naisip ko, nga wala ti garastuson ang ginikanan ko para mag-eskwela. Kaya, obra rogya, obra rogto ang ginahimo ko, tita, para makakwarta. Tama kabudlay ang mangdugos kaniyog.
Kaya syempre, sa kaon mo pa, manghagbas sa ibang tao, mangarado, pamanggas, tapos inadlaw ang suhulanay, tita. Titag pira lang kaunang inadlaw, ang hagbas 150 pesos ang adlaw, 250 pesos ang pangdugos, pero perte naman kakapoy, tita. Grabe ang balhas mo, hasta maghapon. Syempre, gaisip man ko, tita, nga budlay mga buhi sa bukid. Nagabot ang panahon nga nagahagadan ko ka mga soltero nga mangayaw manggarab sa odyong Sibalom. Kaya syempre, medyo bahol ron man ako, himos kami, tita, para ka, or dara kabayo, good for 2 weeks. Kagpasaan kakahoy nga garatong. Aragoy, tita. First time ko magtawas sa amo to nga klase ka obra. Tapos, ako ang pinakabata, kagamay kananda, tita. Umpisa aga nga painit, hasta maghapon. Siyempre, iktarya ang garabon nyo, tita. Pagtapos garab, hakuton para itumpi. Tapos, kisala upang taramnan. Tapos, amo man akon nga hakot kasi nako. Agwanta lang, biskan bugat. Grabe, tita, naglanag mga kahig ko sa lao. Siyempre, adlaw-adlaw kami sa lauhon. Tapos, kisa, hasta pa maggabi kay kinahanglan matapos thresher kay pagkaaga sa lain pagid kami nga tawo magarab. Uli kami, tita, after 2 weeks, tapos do 4 kasako ang mga huray namon kada sara or humay. To okay man, pero daw di kabayad ang kakapoy. Pero agwanta, tita, kay hindi man kakaeskwela, kag ang pinakahandom ko lang, tita, ang mga kurso nga pang vocational lang. Kay sa isip ko, amo lang ra ang kaya kag kapasidad ka utok ko ang mag-test da lang, tita. Kay hambal ko budlay man kung di mag-eskwela, kay sa bukid gid ang bagsak. Kag habang dyan ako sa balay, may mga manok ako nga ginsagod nga mga kaber kag piso, bakal ako tag 4, tag 4 kabilog, tapos sa gudon hasta magbahol kay paitlogon para mabulan ko kalahi, tita. Ang problema, ang mga hybrid nga manok, gaitlog lang, kagura ga lumho. Di kundi kinabantayan namon mag-itlog, kag sayluhon sa malumhom nga Bisaya nga manok. Hasta nga nakapalahi ako karagkol nga mga manok. So amo dyan nga mga time, tita, di patana uso ang cellphone kanamon. Kay kauna, may 5110 ka nga Nokia, tita, sikat ka ron. Kagang high school namon, sulatanay pang uso kung may hambalon ka sa crush mo. Nagka-cellphone lang ako, tita, kang nagplano ako nga mag-eskwela. Kay nag-abot ang panahon nga donatakan ko kabudlay nga obra sa bukid. Ang cellphone kang pakaisa ko nga bata katiya ko sa abroad nga 3200 nga Nokia, gintao ka na kon kay ginpadaraan sanda kabag-o nga butterfly nga cellphone, tita. Kundi grabe man ako nga kalipay kay may cellphone ako nga may camera pa, pero keypad. Dara ko sa amon sa bukid, tita. Siyempre nagpahambog kay may cellphone nga may camera pa. Siyempre wala pati cellphone sa bukid, tita. Hasta nga nagplano ako nga mag-eskwela, biskan sa TESDA, either electrical or automotive lang. Nag-inquire na ako sa TESDA, pero didto ako nakadayon sa SAC TTP, bali vocational gihapon. Dito ako nakadayon. Okay. Tapos nag-entrance exam naman ko rugto. Hasta nga nangayo ko bulig sa tiya ko sa abroad, tita. Hambal ko, biskan pang allowance lang, tita. Di ang natamo, ginambalan ako kang tiya ko nga kung mag-eskwela kaw, ang tuod-tuod na lang ang kurso, ang hindi vocational. Kung di naglibog ulo ko, tita, kay basta di ko kaya. Kay gusto ka tiya ko, nautical or basta 4-year course. Abaw, tita, nag-inquire ko sa pinakarapit nga school kang college, sa PSCA, hamtik ko nag-agto. Hasta nga naging education ang course ko. Kay hambal ka admin, okay man ko ng average grade ko sa education nga course. In short, tita, naging English plus ako. Siyempre, admit ko, tita, nga mahina lang ako na nilalang. Joke. Bale, kami ang class ang pioneer sa BS Ed course sa PSCA, hamtik.
Tita, kadya UA Hamtik Campus na. Kaya ang previous nga course ay ang BS, is this aged? Do 11 lang kami nga enrollee sa course, tita. Tapos do darwa lang kami nga laki ang nag-enroll. Tapos grabe pa ako kamahuryaon, tita, compare sa mga classmates ko nga halinsanda sa mga schools nga kilala. Continuation sa second letter. So sa una, tita, nabudlayan gid ko. Natingala ako nga andot. Amo man tana nga course dyan, gibuol ko man. Pero do kanami lang, tita, kay mga mabuot man ang mga classmates ko. Hasta nga nag-second year college ako. Kag nakita ako kadati nga teacher ko sa elementary. Hambal na kanakon. Abo, amuron dya si Alex? Kauna dya daw bunga lang, aging butangan kalo-kalo. Kay kauna, tita, no, tamaan ako kagamay, kag as in, daw lugayon pa. Ang picture ko sa first letter ko. Pag time na nag-second year college ako, tita, ako na lang nabilin, sarang nga laki. Kag naging siyam na lang kami, nabilin sa course namon. Kaya kung diin kami mag-agto nga lagawan, tita, permi ako mapansin, kay ako lang sarang nga laki. Tapos ang balanda ako nga, thorn among the roses. Until nga may summer ron kami, tita. Kisa gabi ron among nga buhi sa klase, kaya nagplano ko nga magbaligya ka manok ko. Gintawagan ko ang pakaisa ko sa abroad. Hambal ko kay Apple ang hayo na, tita. Paul, pwede nga buligan mo ako, mabakal daad ko ka bike, kay kisa gabi ron ang buhi namon. Mabaligya ako ka manok, tapos dugangan mo lang para makaabot sa presyo kang bike. Hasta, tita, nga gintawagan ako ni Apple nga namangkot kanakon kung sagad ko no ako magmotor. Timing man, tita, nga ginpa-practice ko, katiyo ko sa motor na. Kaghambal na, canvas ka na lang siguro ka motor dyan, kay medyo rayo ang school nyo. Dayon, tita, nagpaimaw ako, nag-canvas. Kag after a week, nagpadara kwarta pa kaisa ko. Kaging cash namon ang motor, tita. Grabe nga excited akong, tita, nga magmotor. Doon bala, kauna nga panahon, iba ang lantaw katawo kanimo, basta may motor ka. Hasta nga nag-drive ako, tita, while ang student permit ko on process. Kaysa tuod, tita, wala man sanda tinakita nga problema, kag ukod man ako sa akon pag-eskwela. Kaya wara sanda nangilin, magbakal kung ano para kanakon. Kay sara, wara ako tibisyo, tita. Sang time nga mag third year college na ako, nag-isip ako nga mag-shift kang course. Kinukulbaan ko nga pag-abot kang fourth year college, may practice teaching. Ti amo gidra ang kontra ko, tita, kay marayhaon ako. Pero naisip ko, na kung mag-shift ako, mabehind ron ako sa mga classmates ko. Tido ko luya ron kung maurhikaw, kaya gindiretso ko na lang. Hasta nga nag fourth year college ako, tita. As usual, tita, kanami lang ka college life. Kay kung diin gani nga fiestahan, rugto kami tanan nga mga mag-classmates. Kagahurulid man kami magturog, tita. Kaya actually, naging miga ko ang sangka classmate ko, tita, sa nag third year kami. Pero wala kamaan ang tiya ko, tita, nga nagmiga ako. Naman, tita, pang-graduate ron kami. So in short, natapos ko ang fourth year college, year 2009, under kay Ma'am Palkat nga amon course facilitator. Wala kami maiyawan kay ma'am, kay nami magtudlo, maintindihan mo the way ta na mag-lecture. Actually, tita, nag-graduate kami nga amon nga batch ang palangga ka mga teachers, kay ka-close namon ang kalabanan sa mga teachers, tita. Actually, ako ang una nga nakagraduate sa college sa lugar namon. Kaya, kang matapos ko na ang college ko, tita, na-recruit ako kabana kang isa sa mga teachers ko sa Feeds Kababoy as technician sa mga sapat, tita, like animal or livestock veterinary. Okay man ang soldohanay, kay nakabakal ko kang bago cellphone nga Nokia Express Music nga keypad. Medyo nag-upgrade ang cellphone ko, tita. Kanami lang kay rako ko nakilala nga tawo, kag rako nga lugar na agtunan ko
sa bilog nga Antique. Tapos 2 times kami nagpa-Cebu, bale nakaabot ako mga 10 months. Hasta nga daw may wara pagkaintindihanay sa distributor kay mga retailers. Tapos ako ginasukma katag iya tindahan tita, kaya naghalin ako. Nagsulod sa isip ko nga mag-abroad. Amura nga nakabuol ako ka passport. Hasta nga nagplano ko nga mag-try magpa-Manila. Kay wala pa ako kaagto sa Manila, tita. Gusto ko man maglantaw kung ano ang Manila. Pag-abot ko sa Manila, tita, rugto ko nagdayon sa tiya ko man nga nagapangamo sa Caloocan. Tapos after a week, sakay kami katiya ko sa LRT Pabaclaran, pangita ka ma-applyan or gahiring tita. May nakita kami, nakadukot sa pasulod sa LRT station. Tapos after the next day, ginagtunan ko opisina nanda sa Baclaran, kag nag-apply ako tita. First time ko nag-apply sa agency. Tapos ginpa-report kami banda sa Malabon sa agency. Abaw tita, ginpapili kami kung di inamon gusto. Factory, sa papel, sa Laguna, or sa Lemon Square, sa mga cupcake sa Bulacan, kag sa plastic factory, tana ginpili ko tita, kay rapit lang sa Caloocan. Kay sa Malabon lang ang factory tita. Agoy, grabe, nagstay in kami sa Sagwa ka factory, pero gamay lang nga urang tita, baha sa aragyan pagwa. Kundi nakatsinelas kami pagwa, kag magsapatos sa sakayan pa factory. Tag 430 pesos ang daily, pero rako kaltas namon sa pagkaon. Sa balay kag sa SSS ko no tita, nga 100 pesos ang weekly. So rugto ko na binagbinag, nga amo gali dya ang Manila, kung absent ka, wala ka ti sweldo. Tapos 6 to 6 ang duty tita. Tapos ang mga imaw mo tita, karadlukan, kita ga iba-ibang lugar ang imaw mo. Kag nahambal ko tita, nakabudlay, kay graduate ako 4 years. Ang ibang imaw ko, high school graduate lang. Tapos dusin-usin upa ang iba. Sa isip ko, doon hindi ako para sa amo dya nga trabaho. Kung sa bagay tita, gusto ko mag-try kung ano ang Manila. Hasta nga daw, nag 2 months ako sa work, nagapangkihad ka plastic adlaw-adlaw, kag ang gidbaligya kanakon nga China nga cellphone tita, gintakaw, ginpagwa lang ako sa turugan ko, kay marigos, kag gintakaw cellphone ko. Ti sinubayhanan ko tita, kay rako kami sa sulod. Tapos di man sanda manugid kung sino nagbuol. Siyempre, handa man sanda tita, kay basi manugid sanda, kaglambatan, or hadlok man sanda, no? Basi manugid sanda, kaglambatan sa sagwa, kung mag-agi sanda. So, amo to, nga nag 3 months ako tita, ginhulat ko lang magsweldo, kag nagplano ako mag-uli sa Antique. Ha! Nakauli, gid man balaayhan siya, buwas na naton ina mahibaluan. Sa atong pagpadayon diri, isang wala pa natapos ang sulat sa aton ni Toto Alex sang Tobias Fournier, Dao Antique. Mga kabombo, way nakita sa nabiling nga oras sa inyo man dira nga mga istorya. Feel free nga i-email ini sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat kag ipadala dayon sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Buwas balikay kita mga kabombo sa aton liwat nga pag-inupdanay diri gihapon sa kahapon lamang program. Apang bago kita paalam sa inyo for today, pasudon anay naton, no? May flash report nagikan sa Bombo News Center sa aton nga linya si Bombo Dennis Hamito. Good afternoon, Bombo Dennis. Yes, thank you so much, Tita Regine. Sa mga oras na ito ay naghahain na ng kanyang resignation letter si Press Secretary Trixie Cruz Angeles kasunod nga ng ilang development kung saan hindi siya na kalusot doon sa makapangyarihang Commission on Appointments. At dito kanina ay naging kaabang-abang din yung panunumpa ng mga reappointed officials ng Marcos administration o Marcos cabinet members sapagkat hindi nagpakita itong si Secretary Trixie Cruz Angeles. Ang kumpirmasyon ay nanggaling mismo kay Executive Secretary Lucas Bersamin at dito ay isinaad ng opisyal
na maglalabas pa sila ng dagdagang impormasyon hinggil sa naturang development. Ganun pa man ay tinitiyak umano na hindi mapapabayaan ang function ng tanggapan na iiwanan nitong si Secretary Trixie Cruz Angeles. Si Angeles ay isa sa mga orihinal na appointee ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at nakasama din sa ilang mga aktibidad noong panahon ng kampanya ni ngayon ay Pangulo na si Bongbong Marcos Jr. Yan ang update mula dito. Yes, Tita Regine. Yes, maraming salamat, Bombo Dennis. At yan ang update mula sa Metro Manila. Ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Madaming salamat sa kay Bombo Dennis Hamito, nagikan sa Bombo News Center. Kag ako naman, magpaalam sa inyo sa sining hapon. Thank you very much again. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Siyempre, kita na naman kita buwas. Madaming salamat. Good afternoon and God bless.